Kaligad sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Enero 2 tuig 2023. Ikaduha ng adlaw sa tuig 2023. Sa mga nagapauna karon nga mga balita sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon, mangingkaw po nimo Bombo Chama Blanco Hoover. Sa mga nagapauna karon nga mga balita, 21 ka mga nagkalalukpan sang palupok sa probinsya sang Iloilo nakagwa na sa ospital. Illegal fishing sa Carles sa Manata Local Government Unit wala ginasapak. Sa dugang pa nga mga balita, kaso pwede gid ma-file sang kapulisan batok sa hindi hungod nga nagpalupok sang pusel. Oh, bao! Kung lapit-lapit ka lang ni Major Ladublan, sir. Kung si naging ka sa imo sini nga nga guya, kakyot pala si imo, sir. Ang sipubulis ang lapas bla. Sa dugang pa nga mga balita, 26 anyos nga lalaki na lumos sa isa ka resort sa Kulasi Antique, mga pasahero nagdagsa sa mga terminal kag ports. Samtang nagapanago kag nagakutso-kutso nga mga traffic enforcer, suspenderon kung madakpan suno pa sa alkalde sang syudad. Muni madalakuan mga balita, issues kag impormasyon main sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad diri man sa Bombo Hanay sa udto. Bisan holiday pamatudan ta nga way man yaon tatritag taganay sa premyo kay man kaupod naton karon sa live studio isa sa aton sini daily draw winner sa 1-2 Panalo Part 21 na promo si Ma'am Cecilia Dingkong sang Ungkaharo, Iloilo City. Maayong aga nay Cecilia. Happy New Year. Happy New Year man, Bombo Champ. Oh, na uyata na sinini mo 500 pesos mo dira. Oo, rin na. Isi pa abilihog nay. Sige, isipon ko na. Is 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 pesos. Anong dangtan sa 500 pesos ni Nanay Cecilia? Ibakal ko liwat sang proof of purchase. Oh, kay lapit na lang aton sining lapit lang, Grand Draw sa Pizza 21 na. Oo. Oh, base ikaw ang masunod nga milyonaryo, kabay pa nay. Kabay pa. Oh, dugang sina may 500 pesos kapagid nga balor sang gift pack na sulod sa Urukan nga balde palihog nang kukuha nay. Ara na. Sige, agdahaman to mga taga Ungkaharo nga magpasakop man sila. Mga taga-dira sa Ungkaharo, palihog man. Kung way ka mo mga obra ka mo ka, ka-interest ang Bombo Radio. Para makadaog man ka mo, Sige, Basta Radio! Basta Radio, Bombo. Star FM! It's all for you. Okay, sige. Salamat kid kay congratulations sa kay Ma'am Cecilia Dingkong sang Haro. Ikaw nga nagapamati dira subong naglantaw sa Facebook Live. Ano pang ginahulat mo? Himo ka naman dira sa imo cinema entries para nga may chance man ikaw iya nga magdaog sa daily draw. Hindi gani sa aton sini palabuton nga grand draw. Kag padayon lang kamo sa pagulog sa inyo sini nga mga entries subong week number kita subong week number 7 o week number 7 mo kadasig lang kadasig lang sa nga panyimpo. Tandaan nyo na bla, oras subong 58 minutos sa kaligad sa takna sining alas 11. No? Madumduman tani. Sa sunod naman nga Disyembre, mangambal kita nga kudasig. Saan lang to si Bumbutsam nagambal to nga inirudos pa lang. Subong Disyembre na. Sa aton sining mga kabumbo mo na kadasig magligad ang mga inadlaw. Sa aton sini nga mga kabumboti, magligad ang mga inadlaw. Importante sinadrama yung lawas lang kita tanan. Kag ang labi kag labaw sa tanan, intra ka sa 1-2 Panalo Part 21 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Kay laban-laban kung nagapasakop ka, sarang man ikaw iya nga magdaog. Katulad sa aton sini nga mga daily draw winners dire. Kung way ka nag-intra, way ka man sansa nga magdaog papisan-pisa na. Sinuayhan ang mangin panibagong kakatapos ang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club sa palabuton sining Enero 21. Aton ini pagkilalahon sa Grand Draw sa 1-2 Panalo Part 21 promo. Balde-baldeng pa premyo na may kasyasihan pa. 6 million pesos nationwide ang natalana or ginapanagtag sining premyo. Kag sa Grand Draw sa nasiling tara 1 ka milyon ka pesos.
Sa aton sinikaron niya matag palamati bantayan ang dugang nga mga impormasyon sila diri kung paano ikaw makapasakop. Pero sa mga nalawagan na dira, atensyon kamo kay may anom lamang kamo iya ka oras. Anom ka oras sa pag-claim sa inyo sini nga premyo. Kung hindi ninyo maklaim ang inyo sini nga premyo sa sulod sa nga anom ka oras, liwat nga magagabot ang Bombo Radio sa panibag-o sini iya nga winner. Pero ti sino pang hindi makahingagaw abi sa anom ka oras, no? Kay tuman na inaiya ka lawig sang ginhatag sini nga deadline sang 1 to Panalo Part 21 promo agod nga maklaim mo gid ang imo sini nga premyo. 500 pesos ka cash kag 500 pesos ka balor sang gift pack nagahulat na diri sa istasyon sa Bombo Radio sa aton sini nga mga mapalaron nga winner. Ang detalye kag mga balita, sumuman impormasyon, panumbalikan naton sa patay nga pagpalayag sa Bombo Anay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas sini, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Magtipid sa paggamit sang kuryente. Dang tanghali Pilipinas sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, Enero 2, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, ang Ninoy Aquino International Airport at mga paliparan sa buong bansa balik na sa normal na operasyon. Ang Civil Aviation Authority of the Philippines naman tiniyak na di na mauulit ang nangyaring power surge na nagresulta sa pag-shutdown ng operasyon ng naturang paliparan. Ilang mga pasahero sa Ninoy Aquino International Airport, ikinalungkot ang pag-antala ng mga flights at ang ilang nagparibok na sa ibang araw. Sa iba pang mga balita, ang bilang ng mga nasawi sa pagbaha sa Visayas at Mindanao umabot na po sa 51. Department of Agriculture, pinag-aaralan ang pagbaba ng presyo ng sibuyas ng hanggang 80 pesos kada kilo. Kaugnay niya ng cost cutting ng mga sangkap sa pagluluto, isinagawa na rin ng ilang mga nagkakarinderya dahil na rin sa nakalululang presyo ng sibuyas sa merkado. Vietnam at India kayang sabayan ng Pilipinas bilang fastest growing economy sa Asia-Pacific region ngayong 2023. Sa Iloilo City, nakapagtala na po ng 2 stray bullet incident. Sa ating international news naman, leftist leader na si Luiz Inacio Lula da Silva nanumpa na bilang Pangulo ng Brazil. At sa Tilipog Sports balita, mga fans excited na raw na panoorin ang laban ng Askal sitang football star na si Stefan Struck na nakatakdang magretiro na po pagkatapos ng laban ng Pilipinas sa Indonesia. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Hawak na po ngayon ng Philippine National Police o PNP ang suspect sa naitalang kaso ng indiscriminate firing incident doon po sa Mamburao Occidental, Mindoro noong bagong taon.
Sinabi ni PNP or Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Red Marana na ang sangkot sa indiscriminate firing ay isang sibilyan base sa kanilang monitoring. Ang naturang individual daw ay nagpaputok ng kanyang barila sa kanilang bakuran at naitawag naman agad ito ng kanyang kapitbahay, kaya agad itong nirespondihan ng mga pulis. Sinabi po ni Marana na patuloy pa rin kumakalap ang pambansang pulisya ng impormasyon kapag mayroon pang mga kaso ng indiscriminate firing incidents. Tiniyak naman po ng Philippine National Police na naka-full alert status pa rin ang mga ito hanggang Enero 6 para siguruhin ang kaligtasan ng publiko. Ibig sabihin nito, nasa 85% ng mga personnel ng Philippine National Police o nasa 190,000 ng mga ito ay nasa patrol duty. Una nang sinabi po ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. na nasa 192,000 Philippine National Police personnel ang ide-deploy sa mga tinatawag na places of convergence, yung mga matataong lugar kung saan inaasahang tutungo ang karamihan para sa Christmas at New Year celebration. Samantala, umakyat na sa 51 ang bilang ng mga nasawi sa malawakang pagbaha noong Christmas weekend sa bahagi ng Visayas at Mindanao, ayon yan sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC sa pinakahuling ulat ng insidente. Karamihan sa mga namatay ay naiulat sa Northern Mindanao na may 25 na nasawi. Ang rehiyon ng Bicol ay nagtala ng 9 na pagkamatay, habang ang Eastern Visayas ay 5 pagkamatay na sinundan naman ng Zamboanga Peninsula at Davao Region na may tig-4 na nasawi. Caraga Region naman ay may 3 nasawi habang nag-iisang nasawi ang naitala sa Mimaropa Region. 19 na katao pa naman ang nananatiling nawawala habang 16 pa ang mga nasugatan. Kaugnay niyan, may kabuang mahigit sa 13,000 pamilya o mahigit sa 50,000 individual din ang nawalan ng tirahan. Liban pa nito, ang pinsala sa agrikultura ay tinatayang nasa 245 million pesos habang ang pinsala naman sa infrastruktura ay umaabot na sa 1.13 billion pesos. Samantala po, may kabuang bilang naman ng mahigit 2.6 million na mga turista ang dumating sa Pilipinas para sa taong 2022. Ito po ay base sa datos ng Department of Tourism o DOT. Ito ay dahil umunod sa pagbubukas ng mga hangganan o itong mga borders sa lahat ng mga international travelers noong buwan ng Pebrero ng taong 2022. Dagdag pa dito na sa 173 billion pesos daw ang kita sa turismo ang naitala naman ng naturang ahensya. Ang nangungunang mga international na turista ay mula sa Estados Unidos, sa South Korea, Australia at United Kingdom. O narito sinabi ni Tourism Secretary Cristina Frasco na target ng departamento na magkaroon ng 4.8 million international visitors ngayong taong 2023. Sa iba pang balita, ang Ninoy Aquino International Airport at mga paliparan sa buong bansa balik na sa normal na operasyon at itong Civil Aviation Authority of the Philippines tiniyak na hindi na mauulit ang nangyaring power surge. Alamin natin ng buong detalye mula kay Bombo Annalise Soberano. Tiniyak ng pamunuan ng Civil Aviation Authority of the Philippines na hindi na mauulit ang nangyaring power surge sa kanilang facility na siyang may malaking papel sa operasyon ng paliparan. Sa ngayon, balik na sa full operation ang Ninoy Aquino International Airport at maging ang mga paliparan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa panayam ng Bombo Radio kay Civil Aviation Authority of the Philippines, spokesperson Mr. Eric Apolinario, normal ang operasyon ngayon sa Ninoy Aquino International Airport at ang tinutukan na lamang ngayon ay ang mga flights na nakansela bunsod ng insidente kahapon. Sinabi ni Apolinario, nagkaroon ng power surge sa kanilang communication, navigation, and surveillance at air traffic management system facility dahilan para patayin muna ang power supply. Dahil sa power outage, nagresulta ito sa loss of communication, radio, radar at internet. Sinabi pa ni Apolinario, may mga hakbang nang ginawa ang pamunuan ng Civil Aviation Authority of the Philippines para maayos ang mga ito. Sa katunayan, may mga spare parts lang napalitan. Nasa 150 million pesos sa pondo ang kanilang hinili sa ayusin ang nasabing facility. Sa nangyaring technical glitch na nagresulta sa power surge,
naging dahilan ito sa pagkasira sa equipment ng Air Traffic Management Center. Nasa 65,000 domestic at international passengers mula sa 300 flights ang apektado. Ang Air Traffic Management Center ang siyang nagsisilbing facility for controlling and overseeing all inbound and outbound flights at overflight within sa Philippine airspace. Pakinggan natin ang pahayag ni Civil Aviation Authority of the Philippines spokesperson Mr. Eric Apolonio sa panayam ng Bombo Radio. Technical kasi yung words na ginagamit kaya sinimplified na lang namin power surge. Meaning yung backup system nag-malfunction din kaya nagkaroon ng power surge na from 220 volts naging 380 volts yung power. So kinakailangan talagang patay namin ibaba yung sistema para ma-analyze, ma-trace kung saan nawang yung mga problema kung saan nanggaling. Well, tama po, hindi naman natin inasang ganitong kalala yung mangyayari. But nagsasabay-sabay po kasi may mga tinatawag kami redundancy sa sistema. Kaya lang, unfortunately, pati yung mga sistema na yun, na-override itong problema dahil one after the other. Kaya ganyan na nangyayari. So sir, anong hakbang ngayon sir ng CAAP? Kailangan po ba natin na i-modernize itong mga kagamitan natin sir? At itong sabi niyo power surge po na problema, ano po ang itutugon ng CAAP dito sir? Meron na po kami actually as last year po, humingi na kami ng pondo ng net procurement na, no? At ito siguro mga January to February makukumisyon na po yan. Sir, magkano po yung halaga na kakailanganin po ng CAAP para maging maayos po itong facility na ito sir? Actually po yung na-request namin yung 120 million sa spare parts lang yun. Kasi kailangan talagang ma-modernize na itong CNSTN natin dahil 2010 pa ho ito eh. So kinakailangan magkaroon talaga ng total upgrade at medyo malaking pondo dahil itong CNS natin ngayon is about 11 billion. Ang pahayag ni Civil Aviation Authority of the Philippines spokesperson Mr. Eric Apolinario sa panayam ng Bombo Radio. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Dunkin BTN? As in, back to normal? Bet talaga namin. Boss step naman! Dunkin' BTN. It's obviously butternut. BTN, Choco BTN, Choco Almond BTN, Cheesy BTN, Strawberry BTN, and Ube Cheese BTN. Wow! Butternut! BTN! Okay. BTN. Dale, tayo na? Sa Dunkin! Samantala po, target daw ng Department of Agriculture na ibaba ang presyo ng sibuyas mula sa 170 pesos kada kilo hanggang 80 pesos kada kilo ngayong taong 2023. Sinabi ni Agriculture Assistant Secretary at Spokesperson Christine Evangelista na inaasahan nila itong mas magandang supply ng lokal na ani ng sibuyas ngayong taon kung isinasaalang-alang na hindi pa sila nag-i-import noong nakaraang taon at naglagay sila ng mas maraming cold storage facility sa mga strategic na lugar upang mapahaba pa itong shelf life ng kalakal. Gayunpaman, sinabi niya na nais din ng ahensya na ang mga magsasaka ng sibuyas ay makabuo po ng mga punto ng presyo na nagpapatatag sa kanilang farm gate price sa buong taon. Dagdag dito, ang mga tindahan umano ng kadiwa ay hindi isang pang-matagalang solusyon sa tumataas na presyo ng sibuyas. Sa kalagitnaan ng Enero noong 2022, sinabi ni Department of Agriculture na inaasahan nito ang mas mababang presyo ng mga sibuyas sa gitna pa rin ng pagsisikap na mapadali ang sapat na supply sa mga pamilihan at ang inaasahan sa panahon ng pag-aani. Dahil dito sinabi ni Evangelista na kailangan pa nilang magsagawa ng isa pang stakeholders meeting bago sila magpasya sa presyo ng sibuyas para sa adjustment nito.
Kaugnay ng balitang yan, nanawagan ng isang grupo ng magsasaka sa gobyerno ng Pilipinas na magkaroon umano ng karagdagang cold storage facilities kaugnay ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga retail prices ng mga produktong pang-agrikultura, partikular na ang sibuyas. Ayon kay kilusang magbubukid ng Pilipinas Chairman Rafael Mariano, sa kasalukuyan ang bansa ay mayroong kabuang 68 cold chain facilities na kung saan 27 ay matatagpuan sa Metro Manila at 10 naman sa Nueva Ecija. Anya, mahalaga ang pagdagdag ng cold storage facilities dahil mapapalit umano ang mga post-harvest losses at matitiyak ang tamang presyo para na rin sa mga nagtatanim ng sibuyas. Ang presyo ng sibuyas kasi ay umaabot pa rin sa 650 pesos, higit na doble ng suggested retail price o SRP at nagkakahalaga naman ng 700 pesos sa ilang mga pampublikong pamilihan sa ating bansa. Kung matatandaan, nauna nang ipinatupad ng Department of Agriculture ang suggested retail price na may halagang 250 pesos kada kilo ang presyo ng pulang sibuyas. Samantala po, itong cost cutting ng mga sangkap sa pagluluto, isinasagawa na rin ng ilang mga nagkakarinderya dahil daw sa nakalululang presyo ng sibuyas sa merkado. By report si Bombo JC Galvez. Dahil sa nakalululang presyo ng sibuyas sa lahat ng pamilihan sa bansa, nag-cost cutting na ng mga sangkap sa pagluluto ang ilang mga nagkakarinderya. Sa panayam ng Bombo Radio kay Joel Hamito, head cook ng isang karinderya, kung dati raw sa bawat gisa ng potahe, gumagamit siya ng 3 hanggang 4 na piraso ng sibuyas at sa ngayon dahil sa ito'y malaginto na ang presyo, isang maliit na piraso na lang ang kanyang ginagamit. Dagdag pa niya dahil din daw sa kakaunti ang dumarating na stock ng kanilang mga sangkap, partikular na itong sibuyas, dobleng pagtitipid muna ang kanyang ginagawa sa pagluluto. Hindi naman anya nakaapekto sa lasa ang cost cutting na pansamantalang isinasagawa ni Joel sapagkat kung ano raw ang mura na sangkap ayon ang idinaragdag niya na pampalasa. Pakinggan pa natin ang bahagi ng kanyang pahayag. Siyempre nandun na yung cost cutting, yung sa dati gumagamit ko ng mga 3 to 4 bawat gisa, ngayon may isa na lang. Minsan maliit pa kasi sa mahal nga. Napakataas ng presyo talaga. Nag-update ako sa palengke kung ano. Saka sa dating din ng namin, stock o konti. Kailangan muna, titipid-tipirin. Yun nga, halimbawa kung depende sa dating ng sibuyas, kailangan makakasya yun sa dami ng luluto. Medyo sa taas ng mataas ang expenses tapos medyo nabawasan doon sa kita. Parang gano'n ang nangyayari. So, salip na napupunta sa kita, siyempre, no choice, di rin pwedeng di natin gagamitan ng mga ingredients. Di natin mapapasarap ang pagkain. Gaya na sibuyas. Yung salip na gumagamit ko ng 3 to 4, minsan mga isa na lang, tapos babawain ko na sa ibang ingredients kung alin ang mas mura. Totally di naman gaano dahil sa konting diferensya lang kasi sa konting diferensya yun malaking pagtitipid na yun dahil sa mahal ng sibuyas talaga. Kasi pag sige-sige dyan malulugi na. Sana kakaroon ng pagbaba sa lalong madaling panahon kasi kawawa naman yung mga namumuhunan lalo sa mga restaurant na malaking epekto talaga. Nagtaas man kami pero konti lang kasi manibago yung customer na gano'n, nasanay sila sa price na yan. Gano'n na lang, magtaas man kami konti lang, hindi pa rin mahabol gaya ng pagtaas ng sibuyas. Sinabi ng Department of Agriculture na ang kasalukuyang farm gate price na 250 pesos kada kilo na suggested retail price o SRP ng sibuyas ay patas sa mga magsasaka matapos isama ang mga pagkalugi kabilang na rin ang naging problema sa panahon kamakailan. Matapos makipagpulong sa mga magsasaka at iba pang stakeholder, sinabi ng Department of Agriculture na posibleng ma-meet ang farm gate prices sa 190 pesos hanggang 200 pesos at kalaunan itakda ang suggested retail price sa 250 pesos kada kilo. Sinabi ng opisyal ng Department of Agriculture na ang retail na presyo ng mga sibuyas ay malamang nabababa pa sa inaasahang pag-aani sa kalagitnaan ng Enero. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! At ilang mga pasahero sa Ninoy ikinalungkot ang pagkaantala ng mga flights at ang ilan ay nakapag-rebook na para sa ibang araw. Alamin natin ang buong report na yan mula kay Bombo Chill Emprido.
Yes, Bobo Chill. Ayan, medyo... That's right, Bombo Eliza, Bombo Gerald, hindi nga naging masaya ang bakasyon at pag-uwi sana ng ilang mga pasahero dito sa Ninoy Aquino International Airport dahil na rin yan sa mga nakanseladong flights simula pa kahapon. Nauna nang sinabi ng Civil Aviation Authority of the Philippines na nagkaroon nga ng technical issue kung kaya tinutugunan nila ngayon ang sitwasyon para makapagbigay ng mabilis na response sa mga nakanselang flights. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines sa ilang pasahero, nalulungkot daw sila sa biglaang pagkansela ng mga flights kahapon hanggang ngayon at gusto rin kasi nilang makauwi ng maaga at makapagbakasyon pa sana. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Kuya Joven na Ayan. Yung connection po sa mga eroplano, hindi magawa kasi naputol yung parang may problema sa tower. Ayun po. Sa amin, mag-ano lang daw po kami, mag-rebook. Kung pwede, kung sa mga ayaw pong pumila, online na lang daw po yung rebooking. Pero may mga iba po na nagagalit kasi yung iba hindi prepared sa gano'n na pagdating po nila dito, tsaka lang po nag-cancel. Prepared naman, pero kasi sa sitwasyon namin, madami po kami, may bata, tsaka po may senior. So, mahirap po. Ganun po. Nasa 11 po kami, Cebu. Ngayon po, nag-rebook lang po kami ng 8 o'clock. So mag-aantay lang po kami kung makakancel yun, tsaka lang po kami magre-rebook bukas. Sana po, para po, kung di makancel, tuloy na lang po kami ngayong 8. Kasi mahirap po kung bukas din, kasi kinabukasan no, may pasok na po. Sana po sa susunod, kung meron po silang ganitong cancellation, mas maganda po sana kung ma-advance kami. Or kung malaman nila na may problema na, sana ma-inform na nila lahat. Hindi katulad ng ganito, nag-iipon sa loob. Nahirapan po sila. Disappointed. Kasi dapat sana nakano na kami. Nakaboard na. Paano yan? Cancel daw. Dinipalibok kami ulit. Alas 6:15. Ewan ko lang, baka makancel na naman mamaya. may power outrage daw sa yung system nila, yung radar. Pero hindi ako sure, baka Sa ngayon, may mga nag-aantay pa rin ng abiso ng airlines na mga dapat na mag-rebook. Medyo maayos naman na ang lagay dito sa Ninoy Aquino International Airport dahil sa patuloy na rin ang ginagawa ng pagsasaayos ng Civil Aviation Authority of the Philippines, ganoon na rin ang Department of Transportation para mabigyan ng magandang serbisyo itong ating mga pasahero. At live mula dito sa Ninoy Aquino International Airport, Bombo Chilemprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Isang specialty centers na tututok raw sa iba't ibang specialty care na kinakailangan ng mga Pinoy. Target ipatayo ng iba't ibang bahagi or sa iba't ibang bahagi po ng Pilipinas ngayong taon. May report si Bomo Marlene Pajernos. Target ngayon ng Department of Health na magpatayo pa ng dagdag na 104 na specialty centers sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Bahagi pa rin ito ng ginagawang paghahanda ng kagawaran sa sistema nito para sa pagkamit ng universal healthcare sa bansa na pangunahing anilang layunin na isa na rin sa mga prioridad na ninanais ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere,
Sa ngayon ay mayroon ng 46 na specialty centers ang naitayo at functional na nasa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Layo nito na makapagbigay ng mas magandang access para sa lahat ng mga Pilipino na may specialty care needs tulad ng mga may sakit na cancer, sakit sa puso, sakit sa baga at marami pang iba. Bukod dito, iniulat din ni Vergere at na mayroon pang nasa 2,800 na mga primary care facilities sa bansa ang accredited na ng PhilHealth na balak paano yan nilang palawigin para naman mas maging accessible ang primary care service sa bansa in terms naman yan sa service at financial aspect nito. Kaugnay niya narito pang bahagi ng pahayag ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Ito pong gagawin natin para mas maging handa ang ating sistema. Unang-una na nga, katulad ng sabi natin, universal healthcare is our ultimate goal. Para ma-achieve ang universal healthcare, meron po tayo ngayon mga specialty facilities na isa sa priorities ng ating presidente, si Presidente Marcos. And with that, nakapagtayo na po tayo ng 46 na functional na specialty centers across the country. Meron po tayong itatayo na additional na 104 specialty centers this 2023 sa iba't ibang areas ng ating bansa. This provides better access to all Filipinos para sa iba't ibang klaseng pangangailangan in terms of specialty care. Katulad ng sa cancer, katulad po ng sa sakit sa puso, katulad po ng sakit sa baga at iba't iba pa. Meron na rin po tayong 2,800 na primary care facilities sa ngayon na inaccredit na po ng PhilHealth. At tayo po ay naglalayon pa rin na palawakin ito para mas maging accessible ang primary care service sa ating mga kababayan. Pag sinabi nating accessible, hindi lamang po yung serbisyo kung hindi pati rin po financially. Dahil ito po ay sagot ng PhilHealth at may bibigay na libre sa ating mga kababayan. Yan ang tinig ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala doon sa Iloilo City, mayroon na pong naitalang 2 kaso po ng stray bullet incident. At may report ang Bombo Radio Iloilo. Gulungan ng bagsak na isang store owner matapos na nagpaputok ng kanyang baril na ikinasugat ng kanyang kapitbahay sa Zone 2, Barangay Rizal, La Paz, Iloilo City. Ang arestado ay si Nilo Magkanam at ang biktima naman ay si Kate Nicole Cambronero, 20 anyos, na nagtamo ng sugat sa kaliwang paa at dinala sa West Visayas State University Medical Center. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Major Jose Valadublan, hepe ng La Paz Police Station, sinabi nito na nangyaring insidente habang natutulog sa kanilang bahay ang biktima kasabay ng pagsalubong ng bagong taon. Aniya natukoy ang suspect base na rin sa trajectory ng bala mula sa kanyang bahay. Inamin rin naman ito na siyang nagpaputok ng baril. Hindi naman na-recover ang armas, ngunit nakuha naman sa bahay ng suspect ang empty shell ng .45 caliber pistol. Ang suspect ay naharap naman sa kasong illegal discharge of firearm and reckless imprudence resulting to physical injury. Napag-alaman na itong pangalawang stray bullet incident sa Western Visayas, partikular sa lungsod ng Iloilo mula noong Pasko hanggang bagong taon. Na-identify natin ang suspect, nagpaputok siya ng baril. Napaputok siya doon sa loob mismo ng kwarto niya. Then magkalapit-lapit lang yung bahay. Yung tinamaan doon sa kabilang bahay nila na nakahiga yung biktima natin at then yung slag ng baril pumunta doon sa kabilang bahay. Si Police Major Jose Valadublan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Kahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Oras sa buong kapuluan, 26 na minuto, makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Nanumpa na si leftist leader na si Luiz Inacio Lula da Silva bilang presidente ng Brazil sa ilalim ng mahigpit na seguridad sa kabisera ng Brasilia kasunod ng mga banta ng karahasan ng mga taga-suporta ng kanyang katunggali na si Jair Bolsonaro. Pagkatapos ng seremonya ng panunumpa sa Kongreso, si Lula ay pumunta sa isang open-top na Rolls-Royce patungo sa palasyo ng Planalto. Mahigpit na tinalo ni Lula si Bolsonaro noong Oktubre upang manalo sa isang hindi pa naganap na ikatlong term
termino sa pagkapangulo pagkatapos ng isang pahinga na nakita siyang gumugol ng 1 taon at kalahati sa likod ng mga selda sa mga paniniwala na siya ay nadawit sa katiwalian na kalaunan ay binawi. Una na rito, ang kanyang 580 days sa bilangguan ay nagpatibay sa kanyang pakiramdam ng katarungang panlipunan at nakumbinsi siya sa pangangailangang unahin ang pagwawakas ng kahirapan kaysa sa pagpapalaki ng kita ng kanilang bansa. Bombo Sports News. Mga fans excited pero syempre malungkot na panoorin itong laban ng Ascals dahil itong football star na si Stefan Struck ay magre-retiro na raw po pagkatapos ng laban ng Pilipinas at Indonesia. May buong detalye si Bombo Victor Liantino. Inaasahan ng mga Pinoy football fans na maipapanalo ni Stefan Struck ang huling international game kontra sa national team ng Indonesia. Ito ay kasunod ng anunsyo nito na buo na ang kanyang desisyon na magretiro sa paglalaro ng football at bigyan na lamang ng panahon ng oras ang kanyang pamilya. Ang kanyang pahayag ay ginawa sa isang pre-match press conference kaugnay na nagpapatuloy na ASEAN Football Federation Cup 2023. Sinabi ni Struck na sa loob ng 11 taon na nakasama niya ang national team ay nakakalungkot pa rin ang kanyang desisyon na iwan ito. Si Stefan Struck ang kasalukuyang team captain ng Ascal at ang posisyong ito ay kanyang hinawakan sa loob ng maraming taon. Matatandaan naman na minsan nang naglaro si Struck sa Germany youth team at nagsimula itong maglaro para sa Ascal noong taong 2011 kasama ang nakaraang henerasyon ng Philippine team na pinamumunuan noon ni Phil Young Husband. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News noon time edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Ang Ninoy Aquino International Airport at mga paliparan sa buong bansa balik na sa normal na operasyon. Ang Civil Aviation Authority of the Philippines naman tiniyak na hindi na mauulit ang pangyayaring power surge na nagresulta naman sa shutdown ng naturang paliparan. Bilang ng nasawi sa pagbaha sa Visayas, Mindanao, umabot na sa 51. Ang mga pasahero naman ikinalungkot ang pagkakaantala ng mga flights doon pa rin sa Ninoy Aquino International Airport, pero yung iba naman nagparibok na sa ibang araw. Department of Agriculture pinag-aaralan ng pagbaba ng presyo ng sibuyas ng hanggang 80 pesos kada kilo. Itong cost cutting ng mga sangkap sa pagluluto isinasagawa na rin ng ilang mga nagkakarinderya po dahil pa rin sa nakakalulang presyo ng sibuyas sa merkado. Vietnam at ang India kayang sabayan ng Pilipinas bilang fastest growing economies sa Asia-Pacific region ngayong 2023. Doon po sa Iloilo City nakapagtala na ng 2 stray bullet incident. Sa ating international news, leftist leader na si Luiz Inacio Lula da Silva nanumpa na bilang Pangulo ng Brazil. At sa ating sports balita mga fans, excited ang panoorin ang laban ng Ascal sa football star na si Stefan Struck na nakatakda ng magretiro pagkatapos ng laban ng Pilipinas at Indonesia. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa takna siningala sa 12, balik na diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa gihapon kamunimo Bombo Chama Blanco Hover. Sa sinimatinion aton siniyang pasiplatan ining problema dira sa may banwasang Carles sa Iloilo. Ini kasunod sang paghaboy sang dinamita sa patrol boat nga ginagamit dira kontra iya sa illegal fishing. And speaking sa illegal fishing, madata ko ng illegal fishing dira pero ang local government unit daw way nagasapag. Amo ring problema karon sa mga pumuluyo dira. I-check taton sa Silimatinyon direktamente sa Banwaya sang Carles, punong barangay Abelardo. Abelardo Imok Montibon, no? Para nga makuha nato ng dugang nga mga impormasyon. Kap, si Bombo Chami ni live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Makita ka man sa Facebook Live. Pinagi sa ton sinikaron iyang messenger. Saluwat, mayang hapon na punong barangay Montibon, sir. Mayang hapon man, Bombo Jam.
Alright. Kap, luyang naton mahibaluan, anong plastada sa paghaboy sa dinamita sa inyo sinikaron niyang patrol boat dira? Before natabo na siya Bombo Jam sa operasyon nila pag-conduct sa Airborne Patrol, may dinakpanay nga natabo sa mga 6.5 kilometers ang distance sa Higantillo Island sa atubang mismo sang Asluman. Ang ilang gi-apprehend, nagpalagyo, ginlagas nila hasta natabo ang hindi maayong pagbinaylohan na isang istorya, may kumusyon nga natabo ang tag-iya sang sakayan, amo to nabungkulan sang tukod sa isa ka bantay dagat. Kay tungod ang isa ka grupo mo sa bantay dagat, nag-anuhay na sila sang kutsilyo kay din anaan sila sang tag-iya sang sakayan nga anuhon sang kutsilyo. Nagpan sila, nagdipinsa, nagkuha man ang isa ka membro sang bantay dagat sang kutsilyo. Kag dito para nauntat sila gimbungkol sang isa man ka grupo sang bantay dagat sang tukod. Dito ka nauntat, kag dito na, voluntaryo na sila nag-surrender, nga nag-upod na paigad. Karon, sang oras nga ina, nga gindala sila to, na si Sitol, kamalang kay wala ko kaintindi, yun, Bombo Jam, kung anong nakalatabo sa lawod, kay wala ko nakaupod sa operasyon. Kay tungod gilot, ako bala kay tungod sa hawak kong kasinakit. Sa natabo, gali sang ila dito yung operasyon, nga paglinagsanay nila sa lawod, hasta nga nag-abot na ang komusyon nga adto, inosente gid ako ti pag-abot dito nga gitong over nila sa akon ti wala mako-expect kung bala ano gid kabug-at sang problema ti amo to nga nag-decide ako kay tungod ang akon na proseso sa nagpanay sa Higantis ang first offense sa level sa barangay kuno iya nga ginapaagi ang penalty katag 2,000 or 3,000 pero ginapa-isyuhan ko na sang resibo sa treasurer ko. Pagkatapos ang natabo galo ti Bombo Jam kasalig naman ko sa tag-iya nga nagapangayo pasensya, okay na ato. Pero sang natabo no, kay natabuin na siya sang pizza 30 pag 31 sang gabi, amo to nga gin palukpan dinamita ang amon patrol boat nga dira mismo sa punduhan sa atubang mismo sang kwan sinang SM buying station da bala sa tupad sang daan namang nga balay. May ara tawo nga nakakita nga naga-cellphone ang ginsakyan ko no, paglupo ko no, nakita nila nga may sakayan, nga may nagasakay, nga duha ka tawo. Dugay pa ko no sila nakaandar. Danay pa may interview pa kadali. Dugay ko no sila nakaandar, pag-andar nila, nakita ang pabuslog na yung pagkanto sa Higantisor. Damo sa nakakita ang mga tao sa baybay. Kay nagkuha na mo, nagguluwa na mga tao bala, to kantis sa tong pagkadako sa lupok sa Dilamita. Dito na dayon nakita nga ang patrol amat-amat na siya nga naglugdang. Okay, na-identify kap adtong sakayan kag mga posible mga tawo ang ara sa sakayan na-identify. Ang sakayan Bombo Jam hindi siya ma-identify tungod gabi na siya bisan maigo pa sila sa silak sang adlaw. Tungod hindi seminar ang mga itsura nila sa taga-Asluman. Hindi man nagyapon nila, way magyapon sa mga kadiit, sina kung sino nga persona. Pero ang isa lang dira, nga nakita naton, ang anggulo nga ginabasihan, nga natabo at ko dayon. So, nagapati ikaw nga may kahilabtanan ini sa pagdakop sa illegal fisher sang pizza 30? Oo, 100% sir ang pagpati ko na yan, nga sila gidya ang involved. Okay. Pizza 2 na kita karon, nagpakingangot kami sa Carles PNP kag sandig sa ilang pahayag. Way pa kuno sang report, way pa sang complaint, gagin palabot sa Carles sa PNP, punong barangay Montibon. Wala pa na sa sir, kaya nga akong team leader sa Bantay Dagat, sang nagligad, ipakadto ko dito sa police station para ipablatter ang nagakahalanabo sa amon operasyon. Kay siling ko, mas bintaha na kay kung kaso, makita naton ang klaro, mapailan kadayon sang kaso ang naghimo sinang akwan. Wala ang sabat sang akong team leader, wala pa siya sang time to kante, wala kay ang, bala mo, may mga pangabuhian man sila. Nagaplano ako buwas, makadto ako sa Carlis, kay subong tani, galing ang problema, mapa-inject ako sang akon lang akwan, anti-rabies, kaya nakagtan ako sang ngalo. Buwas ang ako nga schedule para makadto na dito kay nagtawag ako gina kay Gob nga ginapaabot na ko dito sa police station para pag-repair sa problema kay tungod matawag siya sa provincial command
para matutukan na ang pag-imbestigar sang kaso nga ina. Alright. Kap, paghaboy sang dinamita, ginhungod gid nga wala tawo or natabuan lang ati wala sang tawo mo paghaboy sang dinamita? Hungod gini sir, kabalo ka konsor ang maghaboy, maano sila sa asluman. Kung mo kinakaabot sila, gintuyo ginila nga haboyan dinamita. Kaya nga asluman, totoo, hindi ko ginapabugal. Alin sa pagpungko ko bilang barangay captain na minimize o kung na total dula ko ya ang dynamite sa asluman. Pero namin ko balakap, ano to, may tinutuyo sila nga may pilason dira abi sa mga taga-barangay Asluman, sa mga miyembro sa Bantay Dagat, or ikaw ang target nila nga abi nila ara katos patrol boat amo to hinabuyan nila dinamita? Ang ilagay dyan, sir, nga interest nga maguba ang patrol para hindi na makakandak si born patrol. Amo ginang interest nila ya. Kaya alam mo ang ila na iya nga ginaobra pirmi dira, nagapinagusto sila obra sang sala o kung pagbayulit sa kadagatan sang Carlis. Kay tungod wala man sang iban dira nga naga-insister nga protektahan ang aton donang manggad kapin pa ang atong kadagatan sa Carlis, maliban sa akon kay ako man lang ang active nga nagaprotekta sa atong kadagatan sa area sang Carlis mo. Ang local government unit sang Carles, why sila sang lihok suporta man abi kiti malapad inang kadagatan dira sang Carles gira sa Kupan. Si punong barangay Montibon lang ya ang nagatatap, no plastada kap? Wala gid sir, wala sir. Kay first time naging paabot ko ini sa kay Sir Dodoy Mangasang. Ang problema sang Carlis kay damo na sa mga signing mo nga natabo eh. Ti ang sabat sa ako ni Sir Dodoy, wala siya sang mahimo kay tungod ang Carlis wala sang budget para sa operasyon sang Seaborne Patrol. Sa area sa Carlis. Wala budget ang local government unit pero ang barangay Asluman may budget. Kay tungod amo na sir gina priority naton nga maprotektahan ang palangabuhian sa tawo ta kaglabaw sa tanan ang ginapangabuhi nila nga hindi mag-collapse. Kay tungod ginalantaw ko diri nga problema once pabayaan kung kagwalanan sa nagatindog o kung nagahulag nga protektahan ang kadagatan, di mabalik ang dati sa tong una nga natabo nga ang illegal fishers ara na lang lapit sa shoreline nagapinalupok dynamite. Okay. Amo na ni natabo ka pinabuyan na nila dinamita dira kay masunso ng inyo siniiya nga pagpatuman sa mga layi sa kadagatan particularmente batok sa mga illegal fisher. Nagtuga na bala ini sang kakulba sa imo nga base sa sunod. May tuyuon na sila nga tawo, miyembro sang Bantay Dagat, or ikaw abi mismo, Kap Montibon? Sa akon sir, no, sa akon niya, before ako ya nag-commit, sang akon niya nga trabaho, kag voluntaryo gid ako ya nga nagabulig sa gobyerno. Sang hindi pa ko ya official, amo na ng trabaho ko since 1986, 2005. Nag-volunteers ako nga nagbulig sa gobyerno, kampanya anti-illegal fishing campaign. Tungod nakita na kon ang reaksyon sa aton kadagatan, kaglabaw sa tanan kami sir, totoo, pangabuhi namon dagat gid lang. Kung hindi namo protektahan ang dagat, paano na lang kami, kay wala kami humayan. Karon ang pamangkot, kung amo nang akong pagabatyagon, kung magkahadlok ako, no? Kay tungod sa nagakatabo, natural, ara ginandid trait. Ang ako na naiyak o galingon, o ang akong kabuhi, hilang nga buton. Ang ako lang mahambal sir, Ginoo lang niya ang ako nahadlokan. Pero kung tao, sir, wala ako yan nahadlok. Ilabi pa ko nang natindugan mo, insakto, Punong Barangay Montibon? Kag insakto na, sir. Kaya itong nagabasi kita ya sa layo, sir. Kaya hindi makita po, hindi magsubra. Okay. So, abigan ni anay naton sadto nadula na ning illegal fishing, data gligyapon da? Wala sir, wala napakadula. Amo na gani nga nagahibubunot ako kung kaisa nagasingit ako sa Facebook nga sanog kag ano bala nga tuig kag sinog bala ang makapauntat sang illegal fishers dito sa Higantis. Kay ang Higantis rampan diya tanag nga illegal fishing. Ang mga transient nga illegal nagasulo dira sa Carlis. Kami sa Higanti, kami na ang sentro pirmi.
pila ang ako ng mga transient nga mga illegal fishers nga nagasulod sa Carles nga nadakpan. Ang akong ginaobra, sir, ginapamulta ko sa munisipyo. May tag 30,000 ang multa. Pero ang hindi ko na kaya ang mag-file sang kaso. Kaya once na mag-file ako sang kaso, personal ko ang ginagamit ko. Ti masakit na, sir, ang budget nga mag-file ikaw, i-endorse nimo sa prosecutor. Kaya natural, mag-file ka national law, prosecutor na yadalan mo, ti ang mga tanan nga na-apprehend, dalon gina dito, surrender mo na to. Ti personal ko na i-attend, sir, nga budget, ti amo nang akong nga ginahimo. Kung kaya, kag madala pa lang sa istorya, ang multahanay nga bilang penalty, ginapa-penalty sila sa munisipyo, tapos gina-adjust ang violation para magdubo lang ang ilang multa. Kaya ako nagabatyag mo ko, sir, Kaya ako dagat nun, ako kag mananagat mako, ano bala kasakit, kag kabudlay, mangita sang kwarta, nga makaubra ka lang sa sala, pinaltihan ka, sang nagakadapat nga penalty. Kaya kung ubrahon, gidya ang matuod nga penalty, sir, hindi kaya sang tao ang penalty base sa municipal ordinance. Ti kung ang madakpan ni mo dira nga mga illegal fisher, ginapamulta mo kag ang bayad nagakadto sa munisipyo nga wala ka mo ginapunduhan dira punong barangay Montibon? Isa na, sir, nga kuan, isa na, sir, nga gina-question ko gani. Nga dapat kung tani kay tungod ang nagabaton sang multahanay o kon penalty paagi sa kas nga ginabayad nga multa, dapat kung tani ang munisipyo may ara sa share kung ano mabulig ya o makontribute ya sa operasyon o kung ang ako lang ginapangayo gadi. Nga bisan magkandak lang sila sang checkpoint kay nagabalibad wala sang budget. Tiya mo na gani siling ko gani sa ako niya membro sang konsiho, isakripisyo tanay ang aton mga budget nga nag-participate sa 20% nga himuon naton anay nga funding bilang continue kapag sige-sige nga pagkandak sang Seaborne Patrol. Kay siling ko kung hindi kita magsakripisyo sili, ang aton pumuluyo mismo among apektado. Once nga apektahan ang aton pumuluyo, kita tanan barangay official apektado man ta kay sa aton na sila matangla, sa aton makutot. Kaya mo na, sir, problema ginamon san o kami matalupangdan sang LGU. Nahatagan gid importansya ang pagprotekta sang Visayan Sea kaglabaw sa tanan, ang area sang Carles. Kay tungod kun lang tawo naton ini ang kampanya, dugay na ni ang kampanya, sir. Pero ang akong gina-question nga kabudlay i-materialize. Madamo na sang signing MOA nga natabo nga pirmahanay para sa plano. Ano nga enforcement ibutang dito, ano nga agency ibutang dito. Hasta karon wala na materialize, sir. Halin pa na kay Gobernador Topas nga problema. Alright. Ang alkalde nyo, sino gani dira? Si Mayor Sigfredo Bitita, Unting. Kaya anong lihok ni Mayor Bitita? Di wala ako, sir, kabati. Wala ko kabati. Kaya ginaabot ato bang ko pero si Banggasang. Kaya siya ang chairman sa fisheries sa LGU. Okay. Ti kabay pa ini nga kay gayunan kap, makalapot na kay Mayor Bitita, kay Gobernador Toto, kag sa iban pa nga mga opisyales, para nga basi pa lang mahatagan nila sa nagakigo man iya nga igtulupangod. Kay ti wayman sang mambal nato na bidisbintaha para sa pangkabilugan, particularmente sa mga pumuluyo dira sa may Banwa San Carles, dira sa may Islay Gantes, sa inyo dira sa may Asluman. Why man niya sang disbintaha dira kung protehiran mo nga dunang manggad mo kay ang palangabuhian nyo ara dira eh. So kung ang pagdipinsa sina nagakinanglan sang puwersa sang aton sino opisyales, insakto nang namuno nimo kap nga hindi ma-materialize ina. Anong ara dira nga duway tupa kag lunsay papel ang tanan? Amo gani sir, kasi lingko gani nga kami barangay lang kami. Pila gid bala ang iras ang barangay? Ano gid bala kadako sang budget sang barangay? Pero nga ana continue namon ang Seaborne Patrol paagi sa paghimakas namon kung kay isa bala sir, personal ko na ang ginapunir nga mas short na ang amon budget sa Seaborne Patrol. Okay. Anyway, Kap, tingwa naton nga mapalabot pa ni sa mga opisyales para matagan man sa nagakigo igtulupangod. Salamat gid sa paghatag nimo sa imo sining tiyempo kag pag share man diri sa inyo sining mga concern dira sa may Banwa San Carles, particularmente sa Barangay Asluman. Okay, thank you, sir. Kaga mayong ottoman sa liwat sa imo.
Alright, Teriwavit, si Puno Barangay Abelardo, Imok Montibon sa Barangay Asluman, Carles sa Iloilo. Para ligban, kay kanamo-damo na kuno sang Memorandum of Agreement nga pinirmahanay sa kun ano iyang nga mga himuon nga lihok tuhoy iya sa pagdepensa sang dunang manggad, pagdepensa sang kadagatan sang banwa sang Carles, sang Isla Gigantes, batok sa mga illegal fishers nga amoning nagahalit sa mayor nga palangabuyan sa mga kabumbo naton dira. Ti ko nagasinggitan si punong barangay Imok Montibon sa pagdepensa karon sa nga kalalawran kag dunang manggad, anong malain sila dira? Ugaling kiti wala sang suporta nagikan sa aton siniya nga mga opisyales. Of which nga mayara gid dapat nga suporta nagikan sa aton sin mga opisyales ang lihok karon kay para ina sa mga pumuluyo. Nga magsigi-sige ang ila sini nga palangabuyan, kaya ang mayor sini nila nga palangabuyan ang pagpangisda. Tikon hindi ini karon mapauntat ang illegal fishing activities sa aton sini nga mga kabumbo, ano pa ang bilin para iya sa mga pumuluyo dira? Kaambal gani ni Kap Imok sinya ti, waay man kami diya sang malapad nga kadutaan nga kung sa diin makapananom kami di sang palay. Ang amon sini nagapanguna nga palangabuyan, among pagpangisda. Ti karon nagatingwa na ang mga pumuluyo dira sa pagpanguna ni punong barangay Imok Montibon. Suporta na lang ni kulang sa bahin karon sa nga local government unit, pero ang ginalibugan sang ulo ta nga wala iya sang suporta. Humalin pa ni kuno sadto sa nagtaliwan na nga gobernador si Gobernador Nil Tupas sa Senior. Ginbuslan ni Gov Tatay, ginbuslan subong ni Gov Toto. Kag kapinot pinsaron nga kung may madakpan gani iyang illegal fisher ginapamulta sa munisipyo ginapabayad, pero hindi na kuno iya makatrespasser pa kay waay na sang pundo agud isupport sa pagpatrolya sang bantay dagat dira iya sa may Carles, Iloilo. Sa aton sini makabumbo. Ti siguro basi kung mahimuan tama na iya sang legislation nga instead abisang nga multa dito bahid sa munisipyo, direkta na lang din sa may barangay Sluman. Kahit hindi ba sila makapulos? Sa aton sini makabumbo. Hindi man nila siniya siling dos-dos kina mga illegal fisher kay kung chimpos na iya sa pinasakay sang kaso, lawas kang katarungan mo lang yan ni Imok Montibon ang iya sining dala. Personal pa niya ginagasto iya kwarta just for the sake sa proteksyon sang resources sang nasambit sini karon niyang banwa. Ti kung mahimo gani ini sang halin sa naghalin sa isa ka volunteer nangin punong barangay, how much more ko na mamersa sila diri alkalde? How much more ko na mamersa sila diri ang gobernador? Ugaling hindi kidya matigayon-tigayon. Bisan ano kadamo sang muwa. Kaya nga sinaguro kap ti punon mo to tanan sini nga muwa kag ipauli mo na lang da sa mga opisyal sa nga banwa sa Carles. Kay way man ti pulos ina. Anyway, tingwa na to nga malabot man ang linya sa mga opisyales sa banwa para mabalanta kung nung istorya sa likod sini. Kay kon ang mga illegal fisher masami madakpan, mauntat ma lang nimo. Madakpan abi mapasakaan sa kaso, mauntat ma lang ni.
Pero tikon may ginasaligan ng illegal fisher nga ang hambal sini ni amo sadto mo sini mang dinamita lang tani kay wala man na problema. Ipiansahan man tanayan ni boss, ni amo, ni manager. Diba si may mga amo sinang istorya bla? Kabay pa wala 52 minutos na nakaligad sa takna sininga, las 12. Sa aton sininga panumbalik ka Banwa 21 ka mga nagkalalukpan sang palupok sa probinsya sa Iloilo nakagwa na tanan sa ospital. Lakip na sina dire istoryahan taman dugang sininga nga mga balita kaga impormasyon no. May kantanan sa mga ports naton sumong kag terminal ginadagsa sa mga pasahero. Nagahingagaw sininga magpuli. Inikigiban pa balikan ta matapos ang pila ka importante nga mga panumdumang oras. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective kid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness.
indi man manami nga pagtulog. Bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon Minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Ang probinsya sa Iloilo naka-record sang 21 ka mga nagkalapilasan. Tuga iya sang palupok sa sining pagsugalaw sang bagong tuig. Pero ti mambal naton nga ini sila ang gilinuman nga nakagwa sa ospital. Mga minor na mga pilas ang ila sini iya nga na angkon. I-check tang dugang nga detalye with the Bombo Lindsay Bade. Bombo Lindsay, report please come in. Bombo Cham sa ospital ang 21 ka mga individual nagikan sa may probinsya sang Iloilo nga nakaangkon sang pilasa na narisari nga bahin sang ilang lawas bangod man niya sa pagpalupok samtang may duha naman nga nagapabilin sa ospital. Sa data sang Iloilo Provincial Health Office, humalin sang Disyembre 21, 2022, tubtob Enero 1, 2023, kabugusan nga 23 ang kaso sang firecracker-related injuries sa may probinsya ya sang Iloilo. Amo ni siya Bombo Chama ang pinakamataas nga na-record sa Western Visayas. Sa pagpakigangot naton kay Dr. Rodney Labis, ang head sang Health Service Delivery Division sang Provincial Health Office, iyang naging pahayag nga 11 ka mga individual Bombo Chama ang nakaangkon sang eye injury, 11 man ang may blast injury with no amputation, kag isa ang may blast injury with amputation sa diin ang iya ika-4 kag ika-5 nga tudlo Bombo Cham sa nawala nga kamot amo ang ginutod. Kadaman sa mga biktima sang palupok ang mga nagaedad 1 to 10 years old nga may 62%, kag 11 to 20 years old nga may 11%. Kumo naman dari nga gingamit sa pagpalupok Bombo Cham suno kay Dr. Labis amuya ang boga, triangulo, 5-star, quitis, camera kag whistle bomb. Yari aton pamatian ang pagpahayag ni Dr. Rodney Labis. Firework-related injuries diri sa probinsya sang Iloilo, mayara kita total nga 23 cases ang firework-related injuries. Kumpara ini sa 13 nga kaso sang 2021. Sa 23 sini nga kaso, ang pinaka-common nga age group gihapon nga apektado among 1 to 10 years old, 62%, ginasundan sang 11 to 20 years old nga may 31% sang kaso. As to the type of injury, pinaka-common gihapon ang eye injury kung sa din may 11 ka kaso, ginasundan sang blast or burn with no amputation nga may 11 man ka kaso. Kag mayara kitang isa nga na-record nga blast and burn injury with amputation kung sa diin nga gin-amputate ang 4th and 5th digits ang iya nga left hand. So sa
mga ginagamit nga palupok, pinaka-common gid gihapon nga ginagamit among buga nga sundan sang triangle, sang 5-star, quitis, camera, kag whistle bomb. So sa 23 natong nga kaso, 21 sini discharged na while may duwa kita nga gin-refer sa Western Visayas Medical Center, ang isa admitted while ang isa for verification pa ang status. Si Dr. Rodney Labis, ang head sang Health Service Delivery Division sang Provincial Health Office. Kung natawon naton sa mga sa age range balabang mo siya or age bracket, kalabanan gid diri lunsay mga kabataan amo ang mga nakaangkon sang injuries or ining mga burn or blast injury, kagti ang worst pa gid diri may isa ka biktima nga ginautod ang iyang tudlo bangod nga ti amo na ang naapektuhan sa iya man paggamit sang palupok bombocham. So ang diri sumong tikang man sang Iloilo Provincial Health Office ang PHO subong tuig abi no mas pasangkaron pagid kag mas pabaskugon pagid ang ilang kampanya against sa pagpalupok bala bombocham kay bisan tuod nga masami na nila no nga ginakampanyahan, masami na nga madamo na sa mga advisories nga ginapagwa ang bahin sang Iloilo Provincial Government. May pipila sa gihapon ti amo ni ang resulta subong may ara pa ya sang 23 ka mga individual sa probinsya sang Iloilo nga nakaangkon niya sang pilas tugas ang pagpalupok bombocham. Alright, ang pinakadamo nga na samaran, anong klase isang palupok ka Bombolens? Ang una gidari boga bombocham kay kun basehan man naton sa record sang Department of Health Western Visayas ang kalabanan nga rason sang sang mga pilas balang na angko nila amuya ang boga. Ikaduwa ang ining mga palupok nga ginadumilian bombocham. Ti mo ning isa pagid sa dako nga mga palamangkutanon, ginadumilian ang nga gani nga palupok pero nakahalit pa sa mga biktima. Bombolins. Ang duwa nga nagapabilin sa ospital, ang isa to do ulot doon man to ti Ilya? Ang iyang tudlo bombocham sa kamot. Okay. So tatlo na lang do na lang na karon. Ang iya nga nautod ang pinky kag ang ring finger. Yes, oo. Yung ikapat kag ang ikalima niya nga tudlo bombocham. Tiyan mo na lang niya nga tudlo Bombolenso do iya sang Teenage Mutant Ninja Turtles la. Kita mo na do. So mamakon mo na yung kahalitan. Sugalaw kay mo yan sa bagong tuig, kulang na ang tudlo mo. Amo gani, kompleto pa sang 2022 tudlo mo, paglabot 2023 kulang na bombocham. Ang lain pa kay duwagid nga daan ang ginutod. Sus, makon mo sina. Amo na sa mga kabombota, mas mayo pa mangita na lang kamo sa mga alternatibo nga paggamito ninyo sa pagsugalaw sang bagong tuig sa tuig 2024. Ako niya Bombolens, ang nangita ko sang sang mga recorded sounds sang palupok la. Pati mayo gid. Amo lang to ginplay ko na yon. Tino linok panay man mo Amo gid bombocham. Sari-sari pa. May tunog gawa, may medyo hinay, may gaarak. Di mas safe na ya. Oo. Siya mo lang natani kung sa sunod nga pagsugalaw natin sa 2024 dapat imangin leksyon man ini sa mga pumuluyo naton, especially sa sining mga nangina biktima subong sang palupok bombocham. Kagang mga palupasiret pag iniusos Maria Kagusip ang kilala ko Bombolens na budol. Nga man. Tig-expectar ka bakal ka sa pasiret ining pagsiga yan kundi do may pasiret na yan nga do nagahaboy pagid siya sang lain-lain nga gagwa nga kolor bla. Ang pasiret to nga bakal sang kilala mo sa nagpang siga ka lighter. na scam sa Sos Maria Kagusip po. Mas mayo pa tuod. Ibakal mo na lang sang kalanunon dira. O kung ano dirang mapinoslanon. O galing ti kung kaysa balado nagapangita ka man Bombolens nga may ara man sang bisan siga na lang sa inyo panimalay nga makaslo sindot ka ti ang iban bisan pano bisan ginagmay lang nga bro bakal gid perti amo pa na maslapuan mo sus do makadilis mayaman magamusin ang sitwasyon.
Amo gid bombot siya may. Pero ti ang iban niya bombot siya mo'y managamit sa palupok amo na ganing alternatibo lang gigamit nila nga ti maka make sound lang bala bombot siya. Kay ti delikado man katama mo. Ang kilala ko ganing way na nagano way nagbakal sa palupok tapos wala man nagpa-sound kay ti nagtulog na lang sa temprano. Ay nga man. May duty pagkaga. Aga po sayo. Kung ang hambal sini ang hurubaton sa mga sang katigulangan, kung nagaano ikaw sa pagbulag sang bagong tuig o pagsugalaw sa bagong tuig, amo man kuno sina ang mangin pangabuhi mo sa masunod sini iyang tuig or within the year, Bumbulins. Ati matulog lang sa nga matulog. Tingala ko ni kagina nga pagbalikin ko di sa tuo. Bago na ni sa magtawa. Nagtulog-tulog galit ako? Oo. Pro nami ang ang bayo, bilib ko. Oo Ano ni free ni siya sa bakal ko? Ay, oo. Extra strong. Orte. Sa likod do Year of the Rabbit man subong, ang yan nga bayo, kabayo aw. Di ba lamang Bumbulins Gasalig na lang to sa free. May ano gani size mo kaya balong ko tong ang Kilala mo? close friend ko bala. Manufacturer sang hindi magid simple lang ang tao Simple lang ang tao Ano? Tagiya ka Balenciaga. Gidunaw ya mo wala magminson ka bayo sa akon di pagpanugid-ugid kuno. Sige lang Ano kuno size mo? Extra large. Kontakon ko to si John man to first name ya? Oo. Pero apelyido ya Balenciana. Sure na. Oo. Ano pamatinaan mo ako? Ay. Abi ko na kung pamatinaan mo Balenciaga. Balenciana. Valenciana. Oo. Taga Taga Barrio Briro? Sige na Bumbulin sa kay Basi. Kung Sige. siplatan na nga duwa. Sige. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent. Overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo. Bombo! Salamat kid Bombo Lindsay Bade. So, leksyon gini para sa aton nga ang paggamit sa palupok hindi man basta-basta. Yes, lain gid man nga makabati kita lupok during sa pagbulag sa bagong tuig, pero sa nasiling na ganin aton and with the advice from the Department of Health nga mas maayo mangita kita sa mga alternatibo kung gahod man lang ang aton siniya nga ginalagas. Patikon ta dirang taklob sang daan nga kaldero, magamit kita sang torotot, trumpa o kung ano pa dira sa aton sining mga kabombo. Basta hindi lang kita magpalupok. Kung magpalupok gid ba dapat mangin responsable. O galing kiti bisan ano mo kahalong, bisan ano mo ka responsable, ang tawag sini iya nga disgrasya hindi mo na iya mapulong. Sa aton sining mga kabombo. That is why nga may mga nagakalapilasan. Ti kaluluoy man to iya nga utdan gid sang duwa sini niya katudlo. Kay inisyang nabiktima sang palupok, nalukpan ang iya sining kabot. Sa 21, 11 ang nagkalapilasan sa ila sining mata, kagang nagapanguna nga rason among buga. Ti damo pa sang nagahimo sini saton. Damo pa sang nagahampang sini. Apisar iya nga ti masamita na diri nga liwat-liwat sa Bumburadyo nga ang risgo nga makatugas ang halit sa imo sinisig ka pariyo kag mismo sa imo sining lawas nga nagapalupok sang buga ang mataas. Ting iban sini may mga ginabutang pa dira sa bugang para nga magbaskog pag ginangila sini nga tunog urang tunog or mangin matunog ang pagsigabong sa aton sini makabumbo.
Ti maghambal ikaw nga homemade, hindi na siya perfect, abi. No? Bisan ang mga ginuobra pa na gani iya nga mga ay kumparar ta sa mga gadgets, sa mga equipment, ti may failure pa gani nga kung sa bagay pila na ka engineer ang nag-disenyo sina. Oh? Ginhimo sa isa ka factory. Oh? May tawo, may computer ang nagahimo, and yet nagakasalapo pa gani isang depekto. May malfunction pa. How much more inang buga? Improvised, homemade, ginhimo-himo lang. Tidako ginan tsansaya sa aton sini nga mga kabumbo nga makasalapo sa malfunction or magribinta abi karon. Tikunti imbes nga makapangalipay ikaw ang imo sini nga pamilya magasaulog sang magasugalaw sang bagong tuig, ti ato kamo tanan niya sa ospital. Kay ti ipabulong ikaw. Tido sa ano bala iya ka sakit nga umpisahan mo ya ang bagong tuig mo, pasakit man. Kay may pilas ikaw nga ginabatsyag, tugas ang palupok, tugas ang buga. Ti maayo-ayo lang gawa kon mambal naton abi nga minor man lang pilas. Kon istoryahan naton pilas nga natugas mata. Ti paano abi karon kun lala na kang kinahanglan operahan? Kung ti mas nagdako na gid ang problema. Sang sa magpungko ka dira, buga ka lang dira iya sang turutot, mapaos ka lang. Or patukar ka lang na sa mga recorded sounds or downloaded sounds ang palupok, patik-patik ka lang sa buli sa kaldero, ti inaiya makahambal ikaw nga duway ka man sa kakulbaan nga makapila sa imo. Sa aton sini makabumbo. That is why nga ti nagapalinton gid nga sa tagsa sini ka mga bagong tuig, Christmas, kag ano man ng mga okasyon, likawan ang pagpalupok ka. Kaya ti sa una, sa mga kabarangayan, hilabi pa kung may mga fiesta, may puites, gina mo. Kung ang kilala ko pa, hambalya sa pagkoronasyon sa iya, sini nga bata, sinya pananglitan niya entrance ang Royal Court. Ang bala niyang mga bata-bata, yung manaw niya, kada tikang ninday, lupok puites, ha? Kay koronasyon mo, koronahan niya bata nga Rayna, di ba lang engineer, may mo man sinyo to? Gamba lang amay mo, tito sa nobla bugalya, Rayna bata, ya? Pag entrance sa Royal Court, kada tikang ninday, lupok puites! Pwerte, tinglain lang sinibla engineer, kung ang hiwatan sang koronasyon sa piyak mga barangay. Tapos, layo pa bala? Layo pa sa binyo bala? At ano plastada naman? May isa lang ro ka 1,000 ka 1,000 ka puites. So, lupok rin. Kada tikang ninday, lupok puites mo. Sa aton sino mga kabumbo. Ginapayom-yom mo lang gamo Pero muna dapat tandaan gid nga manginhinalungon kita hindi lang kay sa mga kasubong sini kundi sa mga okasyon, no? Dapat doble halong gid kita. 15 or 16 minutos na nakaligad sa takna sining launa driman sa pagpangalagad sa bombohan ay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby kay check naton si Bombo Chari Sumagpao. Kumusta na sitwasyon sa mga port kag terminal diri sa palibot sa syudad? Sa aton sinikaron niya mga kabumbo kay dugin dagsa gid sang mga pasahero nga nagahingagaw man iya nga makapauli sa tagsa-tagsa sini nila ka mga lugar. Sa Bredco Port dito sa may Bacolod, tiyang mapuli guro diri sa Iloilo, nagdagsa man to. Tapos sa mga terminal, sa mga kabanwanan, dagsa man to mga pasahero. Subong ayhan nagtrutaway na. I-check tabi si Bombo Chari Sumagpao sa iya sining follow-up report. Bombo Chari, sa report na please come in.
Bombo Champ, live kita diri subong sa may Iloilo Fast Craft Terminal, no, diri sa may distrito sang Lapus, kung sa diin amat-amat sa gihapon nagapakadto pakaridi mga pumuluyo kag iban pagid nga mga biyaheros gadagsa na diri sa nasambit nga terminal para na magbalik sa probinsya sang Negros, para balik ubra na, balik eskwela, kag balik na sa ila tagsa-tagsa ka mga lugar, pumalin sa ila sini nga pagbakasyon. So sa sagwa nga bahin sang terminal subong ya Bombo Champ, kung aton makita damo diri sang mga ginikanan nga mga nagahulat kaga masugat ni sa ila sini tagsa-tagsa ka mga kabataan nga halin sa may probinsya sang Negros. Nagapangusisa kita diri kaga may ara di sang mga ginikanan nga halin pa sa Igbaras, may-ari man nga halin pa sila ya sa tubungan, mag-asawa sila ni, kaga aton sila ginapulo pamangkot kung sino bala o kung mabiyahe bala ini sila pakadto sa Bacolod. Pang siling nila, alas 10 pa lang ya sang aga kagina, ara na sila, ari na di sila sa may Iloilo Fast Track Terminal para maghulat sugat ng ila sining mga kabataan nga nagbakasyon sa ila man kaparyentihan dito sa may Negros. Alas 10 pa lang, ara na sila bangod nagtrato ni ang ilang mga kabataan nga ti alas 10 makasakay na sila ni sa fast track, pero ti alauna amo pa lang to subong alauna sang hapon amo pa lang to ya kag nakahalin kag nakasakay ang ila kabataan sa fast track, kag amo pa lang nakahalin dito halin sa may Bredco Port. So na delay Bombo Champ, so inoras na niya ang hulat sang mga ginikanan nga ni nga ti ang isa diri ka lola halin pa siya sa may Igbaras kag tiyang mag-asawa halin pa sa may tubungan. Sa sagwa isang nga bahin sa terminal dira gahinulat ang mga ginikanan kag iban pagid nga mga nagasugat, may mga dala ini silang mga salakyan samtang sa sulod nga bahin sang terminal damo na sang mga pasahero. Maisip naton di subong estimate naton 200 to 300 passengers amo ang nagahulat sang fast track nga halin didto sa may Bacolod City, sa may Negros gid mismo. So naglibot-libot man kita diri sa may area Bombo Champ kag nakita naton pipila ka mga porters diri nga do nagatukod na lang ni sang ilang masiling naton siko, no, sa ila ni bala nga ginatulod-tulod nga ginakargahan sang mga bagahe kag nagpulo pamangkot kita diri sa mga porters kag sila ni naghambal mismo nga kung ikumparar sa nagligad nga tuig kag sa nagligad pagid nga mga tinuig medyo mahina kag nagamayan pa sila ya sa mga pasahero nga nagadagsa diri subong sa may terminal. Hindi ni amo kadamo ang gina-expectar nila sa mga porters nga kadamuon sang mga tawo nga nagadugok para magbalik sa probinsya sang Negros. Suno sa mga porters man nga ti siguro tungod kay ang mga biyaheros, ang mga pasahero bisan wala sila ya sang salakyan, didto na sila ya nagadiretso, kaga didto sila ya gusto nila magsakay o kung na magdungka man sa may Dumangas Port bangod syempre para man makatipid Bombo Champ kay ti sa aton man nga pagpangusisa kung na sa Dumangas ikaw ya magsakay, kung ordinaryo ka lang nga pasahero, kung wala ikaw sang salakyan, halin sa 70 pesos, dangat sa 90 pesos lang yung imo nga balayran. Pero kung diri ikaw sa may fast craft, ang pinakabarato, kung regular ikaw nga pasahero, kung non-aircon ka nga area masakay, syempre 550 pesos na ang imo nga pinakanubo nga balayran. Pero kung business class, imo nga balayran 800 pesos. Syempre manubo-nubo ina kung na senior citizen na ikaw, kung na PWD o kung na estudyante. Pero kung regular, pinakanubo, 550 pesos. Ikumparar mo, kung sa Dumangas Port ikaw masakay, sa Roro, 90 pesos ang pinakamahal nimo nga balayran. So amo na, hambal sa mga porters, kung ikumparar sa mga naglinigad ng mga tinuig, tama pa kagamay ang mga pasahero subong nga nagadugok diri sa Iloilo Fast Craft Terminal kay didto na sila sa Dumangas para man makatipid Bombo Champ. Aton nagpamangkot kita diri sa management diri sa may terminal kay amo man sa gihapon 3 ka fast craft ang nagabiyahe, Wisam, Ocean Jet kaga Montenegro. Siling sang management medyo nagaka-delay kung magbulubastog ang hangin. Kay makita naton, mabalod gid man abi subong Bombo Champ. So medyo kuno nagaka-delay, gamay lang nga oras sa mga biyahe. Pero amo man sa gihapon, accurate man sa gihapon ang ilang schedule. Once okay ang signal, kag mag-okay man ang kapitan niya, pwede man kabiyahe ining mga fast craft. Alright. So subong nagtahaw-tahaw na gid man Mombotsare ang numero sa pasahero?
Kung basehan nato ni ang hambal man sang management kag sang mga porters kag sang mga biyaheros, wala pa ya Bombot Champ sang damo gid nga mga pasahero nga naghalin dito sa may Bredco Port sa may Negros, wala pa ya kaabot kay asuno man gani ni sa mga gahinulat nga ginikanan alas 10 ang trato nga nakakuha sang ticket ila sining mga kabataan, pero alauna na ya sang hapon kaga nakahalin dito ang mga pasahero diri subong nga amo ang nakakuha naman sang ticket kag gahulat na lang man sang fast craft nga maghalin dito sa Bacolod kag amo naman ang sakyan nila pabalik naman dito nga area Bombot Champ. All right. So live diri sa may Iloilo Fast Craft Terminal sa may distrito sang Lapuz, ining si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, basta radyo. Bombo. Salamat kid Bombo Chari Sumagpao. Hulatanay lang anay kay medyo may ara sang kakulang sang numero sang nagabiyahe mo. Sa aton sini nga mga kabombo, ang isa pa gid karon sa mga dako nga problema kay sa bahin naman ay sang flights damo-damo ang kansilado. Ti ang iban may mga ginalagas sini nga mga schedule, no, para iyang makabalik man sa ila sini nga trabaho, pero nagahulat pa sa further notice kung ano gid man ang mangin plastada sa aton sini karon nga mga kabombo. Temo ning isa sa mga masami problema masalapo naton sa post holiday season. Sa aton sini karon nga mga tagpalamati nga kung magpuli ka sa inyong probinsya, magpuli ka sa inyong sini nga lugar, magbalik ka sa lugar nga kung sa diin malapit ang ibu sini nga trabaho. Kung hindi ka makatulo temprano kag makasalapo pag iya sa mga problema, ang eroplano abe, ang sakayan or ang nagabiyahe man iya through Urbayland, no, sa aton sini mga kabombo, may ara gid sa pagtugas ang delay sa imo sini nga travel time. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa. Ano ay hanang payag diri sang Public Safety Transportation Management Office. May kantanan sa sining payag sa alkalde ini mga nagapanago kag nagakutso-kutso nga mga traffic enforcer suspendiron kung madakpan suno sa alkalde. Balikan tayo matapos ang pinaka-importante nga mga panumdumot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Sa subong nga panahon ang mga kabataan masami na lang makit-an nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kun computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi amo ang tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig, ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon?
kon kaisa. Bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun kaisa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang 1 ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang 1 ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler. 9 minutos na nakaligad sa takna sining las or launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa aton sini nga mga kabombo, padayon lang kamuda sa paghimo sa inyo sini nga mga entry sagud nga magpasakop kamo sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio at Star FM. Balde-balde pa premyo na, may kasya-siyahan pa 6 million pesos nationwide. Ang kasya-siyahan total prizes nationwide ang nagahulat sini sa mga maswerte sini iyang tagdaog. 1 ka milyon ka pesos nga cash sa grand prize ang nagahulat sa grand draw winner. Para nga magpasakop ka, anong imo sini iyang mga kinahanglanon nga pag-supton nga mga produkto, no? Ining mga produkto ang sarang nimo nga mabakal sa supermarket, groceries kag sari-sari stores nga malapit lamang sa inyo sini nga lugar. Ano ining nga mga produkto? Standby kay balik-balikan naton sa dili madugay sa aton man sini padayon iya nga pagpangalagad. Check naton this time si Bombo Angel Tan. Si Mayor nagpagwa sang statement nga dapat ang tanan sini iya nga mga traffic enforcer by January 1 ang makita niya sa dalanon nga naga-manage sang traffic kag pasulabihon ang pag-manage sang traffic, hindi kay ang sala to mong bantayan para iya nga may madakpan sila. Sa aton sini mga kabombo, ang mga traffic enforcer nga makita kuno nga nagapanago, masiplatan nga nagapanago, nagakutso-kutso, suspindiron sa aton sining alkalde. Ang alkalde nag-apilar man sa pumuluyo nga kung may makitaan sila, kuhaan sa laragway o kung video, kag ipadala ini no, sa Facebook page sang alkalde mismo, direkta kay Mayor. Anong payag sang PST mo dire? Si Bombo Angel may follow-up report. Jel, sa report, please come in. Ginmanduan sang Public Safety and Transportation Management Office Bombo-Champ ang mga traffic aids nga i-prioritize ang pagmanehar sa trapiko sa syudad kan hindi mag-take advantage sang mga motorista. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Jack Punlo, pinuno sang Public Safety and Transportation Management Office, iyaging pahayag nga ang ini ang base sa marching order ni Mayor Jerry Treñas nga nagamando sa tulang nga traffic aids nga magbulig sa pag-manage ng trapiko kag hindi magasagad pamantay sang sala sang mga driver kag motorista. Kabahin sa mga magapangatubang sang suspension Bombo-Champ, ang isa tugtog 2 ka semana amo ang mga traffic aids nga madakpan
nga nagapanago sa handong sang kahoy kag nagapakig-istorya kung kutso-kutso kaupod kung na sa kaupod sini nga mga traffic aids. No kaya Mr. Jack Kunlo kadamo o kung madamo sa mga complaints nga ting ila na batok sa mga traffic aids nga wala ginaobra ang ila responsibilidad sa mga dalanon. Nagpangayo man ini siya sang bulig sa mga pumuluyo kagan sa syudad pumuluyo isang syudad kagan sense nga sa pagbantay sa mga traffic aids paagi sa pag-send sa mga pictures kag videos mismo sa Facebook page sa ahensya o kung Mayor Jerry Treñas mismo. Dugang pa sa matungdan, dapat ibilin sa mga traffic aids ang mga malain nila na ginawi sa 2022 bangod niya nagsugalaw na sang bag-ong tuig sa 2023 Bobo Champ. Yari atong pamatian ang nanging pahayag ni Mr. Jack Kunlo sang aton ma-interview. Marching order na ni Mayor Jerry Treñas sining tuig. And kahapon disseminate naton kag in-advise na naton nga personnel nga dapat wala kita nag-take advantage sa aton nga motorista. Ilabi na gid ang mga nagapanago kag ang mga nagapasilong naton nga mga enforcer kag nagabantay lang sa sala sa aton nga motorista. No? So priority naton ang pag-manage sa aton traffic sa syudad and mismo na ang aton mayor kag amay syudad ang nagbando sa naton nga personnel sa PSMO na obrahon ang dapat sa dalan. Sir Jack, ano ayhan ang nangin rason nga nagmando o naghatag si Mayor Jerry Treñas sang marching order regarding sa mga traffic aids ni Sir Jack? Well, damo sa mga personal na naton nga mga possible nga may nag-report kag nag-complain sa office of the mayor kag sa aton nga opisina damo mga nabato na complaint sa iba naton nga mga personnel. So that is why nga starting of the year nakita naton nga ang mando ni Mayor Jerry Treñas this is to correct kag to install discipline sa aton nga mga personnel nga ibili na ang mga bad habits nila sa 2022. No 2023 na kita. So strong statement sa aton nga leader sa syudad and immediately inform kag enforce naton or mando man naton sa tanan nga personnel. Sir Jack, so far, sir, ano ang ginahimo or implementar sa imo opisina, sir? Instruction para sa mga traffic aids diri sa syudad sang Iloilo, Sir Jack? Well, dapat strictly monitoring na sa ka mga area district supervisor nato sa pang-aga kag pansang panggabi and may red team kita nga ibutang para mag-monitor sa mga amuni naton nga mga personnel and of course ang buligman sa aton nga mga netizens kag sa aton sa media. Kaya of course, madamo malapad ang aton syudad na initaan nakita din natin at the same time of the day. And that's why nga dako man gabulit ang mga ibang information nga palabot sa aton. Sir Jack, ano ihan ang madangtan, mga konsekwensya, mga penalties sa mga traffic aids nga madakpan nga nag-violate base sa marching order ni Mayor Jerry Treñas, Sir Jack? Yes, ay makaigo ini nga penalty kag sanctions, suspension, depending on sa katakuon sang sala or complaint sa aton personnel, pwede 1 week, 2 weeks, and pinakamabugat dismissal sa service kung ini siya daw medyo hindi nagid maliwat kag balik-balik na habit na. So amo na ang mga sanctions, mga penalties nga obrahon naton sa aton nga mga personnel so that nga maka-instill kita discipline kag paghatag sa insakto nga serbisyo sa aton dalanon. To all personnel sa aton nga opisina sa PSMO na way lugar ang pagpamintaha sa aton nga mga motorista kag driver. Starting this year, stricto na kita nga mag-implementar sa mga sanctions at penalties sa mga personnel naton na binigid na sa mga traffic personnel naton. So nahambal lang aton damay sa syudad, ang aton leader. So wala na sang rason nga hindi pa kita tanan magsunod kag kabay nga sini nga tuig ibili na naton ang aton nga bad habits sang 2022 kag maghatag kita sa improvement sini nga 2023. Bombo Champ, nabatian sang aton mga kabombo ang nanging pahayag ni Mr. Jack Kunlo, ang pinuno sang Public Safety and Transportation Management Office. Alright, so ginpasalig ni Mr. Kunlo nga waay isang bintauso nga traffic enforcer. So far, Bombo Champ, amo ina ang nanging mando niya
sa mga traffic aids kahapon lang gid lamang adlaw January 1 sa pagsugalaw mismo sa New Year, nagbase man sa marching order ni Mayor Jerry Treñas nga dapat by January 1 ngati mas mangin stricto sa pag-implement ngati ang mga traffic aids sa bilog nga syudad sang Iloilo ang magahimo sang ila responsibilidad ngati pagmaneher sa nga trapiko sang syudad kag hindi lang ang pagbantay sang sala mga violation sa mga motorista Bombocham kaga nagambal man si Mr. Jack Punlo nga amo ina i-prioritize ang pag-manage ang traffic at the same time hindi sawayon ang kung sino-man nga makita madakpan base sa marching order ni Mayor Jerry Treñas nga nagapahandong istorya sa kuupod sini mga traffic aids kagati pagabantayan naton Bombocham ang mangin response man di sa mga traffic aids knowing man di nga kadamo mismo sang mga complaints hindi lang mga complaints nga random lang bla Bombocham mismo mga personnel man nga ginadiretso ang complaints nila sa opisina sa Public Safety and Transportation Management Office Bombocham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kay Bombo Angel Tan. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo, ang city government nagtinguwa man bala, may mga sa madumduman ko may memorandum of understanding, memorandum of agreement with the Department of Transportation, ginpadala pa diri ang MMDA para nga hanason ang aton siniiya nga mga traffic enforcer sa traffic management. Why kita makahibalugid sang mas madalom nga rason? No? Nga gulpihada lang kung mabatian ni Mudo, amugid siniiya ka makahang-kahang or mainit-init abing mando sa ngaton sining alkalde. Kaya we do understand nga kung nagatagiti ang init, siyempre tawo man lang aton sin mga traffic enforcer, mapasilong-silong man sila eh. Kag kung magtrutawhay ang flow sa traffic, kag kung lapitanay man lang sila, siyempre makauro-istorya sila dra jutay. Normal man lang kung tani ang amo sina. O galing, naibaluan taman si Mayor Jerry Treñas, hindi man siya basta-basta magpagwa sang kasubong sining mando, kung waay sang mga reports nga nakalabot sa iya sining talatapan nga ang masami ginahimo sang iban nga mga traffic enforcer para lang iya nga may dakop pangitaan sala ang driver. May iban man iya nga traffic enforcer nga nagapanago kag ginahulat lang nga makakomit ikaw sang violation kag among pag-ulhot niya kag pagdakop sa imo. Sa aton sini nga mga kabombo. Well, kung lang tawo naton sa magtimbang sini iya nga bahin, sa bahin iya sang driver, sang motorista, kung disiplinado, responsable, kag nakainsindi sang traffic laws and regulations, lakip ng mga ordinansa, definitely sa aton sin makabumbo daw, hindi ginasiguro makakomiter sa violation Kay kung makabutang dira nga may signage malang nga no U-turn, hindi man na siya mag-U-turn. Kung no parking, hindi man na siya mag-park. Sa aton sin makabumbo. No offense meant, but ang masami naton iabi nga makita mga loading, unloading area. Di naman nakabutang malang nga for loading and unloading. Di magambal ikaw nga loading and unloading, but silingon, dira nga area, makapapanaog ikaw, kag makapasakay sang pasahero. Pero nagaklinabo subong, sa aton sini nga mga kabombo, ginahimo na nga mini terminal, mini terminal. Kayang purpose ya kung tani dira madulog ang salakyan kung may tawo nga nagabantay nga masakay.
ang nagakalinabo, masami aton sini ma-experiensyahan, bisan wa isang tao, dira lang yan pundo, ang isa ka, di pampasayro nga salakyan, and even, subong, ang mga modernized jeepneys. Ang traffic enforcer, ara malang sa uluunhan, ginatulok ilang driver. Or basi, may ara na sila iya sang whatever communication, tulukay, pangilayanay, insindihanay na sila. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tiyan mo manan kung kaisa hindi lang ako kaisa, permi nga create sang traffic congestion. Ang kasubong sina iya nga senaryo. Nga kung tani, kung maghambal nga loading and unloading area, papanaog kag pagpasaka lamang sa pasahero. Kung may ginbutangan dira nga waiting area for loading passengers, amos na hindi ta sila matuksuan Now, sa bahay naman sang propanago, tapos maulhot, tapos dakpon ka kay nakakommit ka sang violation. May mga senaryo man kita nga nasalapuan kang nabaton sini nga reports previously sa mga nagaklinabo. Una bes, sa bahin sang side sang driver. Sa liwat, kung ikaw nga sa isang driver responsable nakainsindi sa law sang trapiko, bisan wala na sang traffic enforcer, bisan wala sang nagabantay, kung no U-turn, no left turn, no right turn, hindi kagid sina iya maggalapas sa sinang mga signages. Ugaling kay ti, masami abi, dungol kanya mga driver mo, kapin pa Ilunggo. Isa lang sa ihimplo, pumatak lang ya las 5:30 sang kahaponanon. Diri ba sa may diri na di ganing area engineer? Sa may Amigo may overpass na before sang overpass may slot na dira. Ang slot nga na dira para iya sa nagahalin sa Muliluni nga side Maliko abi tapos matabok pa Delgado para na da kun tani sa mga nagatabok, nagacross, no left turn na dira. Pero pumatak las 5:30, las 6, las 7 nga wala na iya sa traffic enforcer. Sos Maria kagusip po, ang nagapanguna naman niya nga mga dungulis dira, mga taxi driver. Nagapangduwati, mga private na driver private vehicle bla. Tiyang driver may diferensya man, ako tagag sa hindi. Sa bahay naman niya sa mga traffic enforcer, inang nagapanago, tapos dakop ka. Amo ng term sa una sang kilala ko nga ni mga traffic enforcer naton bumbot sama nagapamunet. Siling ko nga ahaw. Siling niya ti, kung hindi gani tukob to sa piyak ka lugar sa Iloho naman na nilang signage, gano hindi kitaon. Gano nagabalabag, gano pa, hindi matiparahan ka driver. Tapos gulpiada lang, kung lapit ka na lang, maulhot sila dyan kag parahan ka. Kita mo ning signage ganyo. Ila-pila ka mga senaryo lamang sa aton sini nga mga kabumbo. Nga kung tani, by this time, why na natani iya sang mga kasubong sina nga nagakalinabo kay ti i-professionalize taman malaton sina mga traffic enforcer. Professional pero off duty gabliga na dulce sa kilid na liko ano Plaza Libertad. Aling ka to sa port. Di ba? Now, i-professionalize naman laton sini nga mga traffic enforcer. Tinga may mga kasubong pa sinao. Sa aton sini nga mga kabumbo, di ba? Now, kung ma-professionalize ang aton sini mga traffic enforcer, now, balaan nila kung anong ila sini nga trabaho, insindihan nila ang traffic laws and regulations, ordinances, kag kung pamangkuton sila iya sang driver abi nga ginpaparahan nila kung ano ila violasyon, maeksplikar nila sang husto,
maexplikar nila sang maayo, mapainsindi nila nga mo sini violasyon nga nakumit mo. Tiduway naman guro sang problemahon pagkikita sina dira, di ba? Bala mo kung kaysa ang problema man lang sini. Damo maalam sa traffic rules and regulations and ordinances. Damo kanya mapuis sa traffic enforcer. With due respect man sa ila, kang in fairness sa ilang, iban siniti, nahibaluan naton nga na nag-level up gid man. Sarang na yan maka-explikar si mo nga sir, amo ning imo violation, amo sini sandig sa ordinance, amo sini, amo sadto. Oh. Tigina-presyar na naton sa aton sini nga mga kabumbo. Pinuti kung kaysa masalapuan ka man ni makasalapo ka man sa driver, nga do maalam pa siya traffic enforcer, o tibayluanay na lang kamo Siya, siya na lang madrive, ikaw na lang traffic enforcer. Damo sinabla, sa aton sinimatag palamati. Kag, sa pagplastar sa aton sini nga mga signages, sa aton sini nga mga kabumbo, dapat i-plastar taman sa mayo nga visible ina sa tanan nga driver para malikawan taning mga senaryo nga nagapro para nago, hulaton nga makakumit ka sa violation, then dakpon ka, no? Say maswid sa bahin sa mga driver, no? Follow lang kita sa mga rules and regulations, mga ordinances. Why naman kita sa baisan pa siguro kung maglapot sa tsimpong dinakpanay, hindi ka man mapuwi sa traffic enforcer, kahit hindi ka man madakpan mo. Hindi ba? Sa aton sini mga kabumbo. Tikon may ara gidya sang ulugtasan kag salawayon nga traffic enforcer at dipindi naman na iya sa ila. Dipindi naman na iya sa ila kung padayunon pagid sini nila yang ila sini iya nga mga lumang tugtugin na batasan blakag abilidad sa dalanon, dipindi naman na sa ila. Damo mata subukan sang alkalde. Di ko majakpatan ka dira. Ti madulaan kag trabaho 48 minutos na kaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga panumbalik ka banwa dugang ang mga balita kaga impormasyon. Naglibog ang ulo ko sa natabo balang accidental firing sa distrito sang Lapas. Ang suspect ginako niya nga siya ang nakapalupok, aksidente nga napalupok samtang ginalimpyuhan niya ang iya siniya nga armas galing kiti nududoy negosyante tuabi mo, no? Ti ang hambal sang pulis kay hindi naman magpasaka kaso ang pamilya kay ti siguro nahusay naman to sang negosyante or whatsoever. Ti why kuno sang may mareklamo, no? Why kuno sang may matindog nga complainant, amo na nga hindi sila makapasaka sa kaso. Inaya sandig sa Lapas PNP sa kay Police Major Jose Valadublan. Pero lain naman niya ang pahayag sa PRO6 sa spokesperson nga ang pulisya pwede makapasaka kag makafile sang kaso. Kay ti may natabo siniya nga krimen mo. Sa aton sin makabumbo. Kag may nag-ako. May nag-admiter sa iya sininga sala. Tingin di ka file kaso no plastada man. Balikan tanimla pagkatapos ang pila ka importante nga mga panungdumo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mugid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news.
Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala, una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Dubliho ng paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Hulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakas sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos magamit sang banyo. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kun mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amunay na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin. 54 minutos na nakaligad sa takna sining launa balik diri karon sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Makalilibog karon ang sitwasyon sang natabo sini iyang accidental firing sa bahin sang area sang Lapas. Ini matapos nga nag-admit ang sospitsado nga ginalimpyuhan niya kunong iya sini nga pusil. Pagkatapos ang limpyo sa pusil ti disgrasya ya hindi ihungod nga napitik. Sa aton sini nga mga kabumbo ti bilang damo kilalang responsible gun holder, kag nakapamati-mati man ta sa mga gun expert sa aton sini nga mga kabumbo, amo na blang hambal sini nila iya nga dapat ang imo sini nga trigger finger wala na yan nagalumlom sa trigger. Kag kung limpyo ka man sang pusil mo, kung whatsoever dira, pasiguraduhon mo nga wala ina sang chamber load. I-clear mo gid iyang imo sini nga armas luthang. Sa aton sini karon niya makabumbuti, how come tungang gabi limpyo kay mo yan sang pusil mo, hindi pwede sadlaw na
Tumus na bilang sugilanon. Tapos kay nag-admiter, hindi naman kuno makapasaka sa kaso kay waay sang private complainant. Anong hambal sa aton sining City Director? Check tabi si Bombo Jomar Villa. Joms, sa report ta please kamin. Bombo Champ, padayon kita nagpakig-angot sa bahin sang Iloilo City Police Office tuhoy sa sining natabo no nga pagpalupok sa karmas tutang sa isa ka persona sadtong Disyembre 31 sang gabi dira sa may Rizal Lapas, Iloilo City kung sa diente isa gani ka babayi nga biktima ang naigo sang sining bala no. So gin pakigangutan nato liwat dari ang bahin sang Lapas PNP sa pagpanguna dari karon ni Police Major Jose Bala Dublan ang Chief of Police sang nasambit nga police station. So ang latest dari karon Bobocham ginahulat pa nila ang request ako nang ining result sang ila sining request sa may bahin sang Regional Civil Security Unit hoy sa sining status bala sa nga suspect nga ining si Nilo Magkanam kung sa dienti dra mabalaan kung bala may ara ini siya sa nga license to own and possess firearms no kay ti na hibaluan naton nga nagpalupok ni siya sa armas kag mismo man ang suspect ang nag-admit ako nga ti na aksidente niya nga napalupok ang ining kalibre 45 nga armas sa luthang. Kung sa dinti ang biktima amo ni si Kate Nicole Cambronero sang nasambit man karon niya nga lugar. Suno kay Ladublan kung mapamatud-an diri nga ti wala sang license to own and possess firearm ang ining nasambit nga suspect ti nagakulugan ni nga hindi iya armas no ang ginagamit posible nga ti ginhulamya o kun ginbakal abi no sa iban nga personalidad. Pero kung mapamatud-an naman nga may license ini siya, so may posibilidad nga ma-revoke ini sa Bombo Champ bangod nga ti nagpalupok ini siya sa adlaw mismo to sa pagsulog naton sa New Year. Kaya at the same time, Joms, itsaktuhon ko lang kay do ako mismo do galibog ang ulo ko. Nga i-check pa sa Regional Civil Security Unit kung lisensyado ang pusil ni Magkanam. Nga i-check pa karon abi kung ma-confirm nga lisensyado inang iya sini nga pusil. Te ano dayon? Manong pulis? suno siya ti posible nga ma-revoke ang iya sini nga license. Posible ma-revoke iya sini nga license. Ikadua, kung negatibo. Kung negatibo amo tambal yang ay sa na-mention niya nga it means nga ti hindi kuno iya to armas ang gigamit Bobocham. Hindi iya armas. Dugalibdo ginapalibog ang ulo ko ni Major Ladublanaw. Kaya ang ginaistoryahan naton diri indiscriminate firing mo. Naglupok ang pusel, hungod man ay akon hindi, kay may naigo, ti may krimen nga natabo, Bombo Jomar. Kay ti hindi na iya siling iya karon nga do kasubong nga makabig-tabi na sa lapay mo lang ang tawo, natiruhan mo ang isa ka tawo. Hungod man na akon hindi, may natiruhan ikaw. Ti nakatuga ikaw, naka-inflict ikaw sang injury sa imo sinisig ka tawo, pinaagi sa paggamit sang armas luthang. Ti sandi gani iya sa Article 254 sang Revised Penal Code, lain ni person who shall shoot at another with any firearm shall suffer the penalty of prison correctional in its minimum and medium periods. Sa aton sini makabumbo. Tapos, i-determine pa na diri kung frustrated or attempted homicide, murder, parricide, so on and so forth. Amo sinabala, nga hulaton ta paabi, magwa to ang tawag si gani, ang result sa RCSU, dudalming
Oh, medyo na dublando balanon katama, Siraw. Smooth lang bala? Joms? Gin pamangkot taban gani no nga ti if ever nga kiting pamilya lang ginaulat bumutsa mo kung mati ay padayonon ang kaso tingin pamangkot taman kung hindi abi mag-appear no ang pamilya sa within subong adlaw kiti buwas ma-expire na ni ang yes nga reglementary period tiso no ka major aladublan i-release nila kung why na sang abi ang pag-desidido no sa pamilya sang biktima nga magpasaka diri karon sang sining nasambit nga kaso Bobo-Champ. Gin pamangkot tamati kung posible ma-fall ini sa paglapas sa Republic Act 10591 at igin mention niya diri nga why man sang may na-recover ditong armas amo na nga duway naman sang abi no hindi man ma-prosper nga muna abi nga nasambit karon niya nga kaso only nga ti amo lang na ang ginahulat ang sa part sang pamilya kung magpasaka giman sila sa nga kaso kay ti na pilasan ang ining nasambit karon niya nga biktima pero ti initial to nga gin istorya man sa pamilya diri sa aton sa sining nga biktima nga gin shoulder na no sa nga sining suspect ang gastuhon sa may ospital si Police Major Josebal Ladoblan sang may interview diri sang Bombo Radio. Paligin na requestan pa namo sa Regional Civil Security Unit 6 kung firearm holder siya or not. Baliwala pa ang result. Oo. So, mga pila pa kadlaw na siya mabot? Basi by tomorrow. Natin kung... Sa part ng PNP naton kung mapamatod answer nga sa B license sir nga tuonin ng possess firearm nung matabo sila sir. Kumbaga iba niya firearms pero ang ginpalupok dito Hindi iya firearms naman na. Sensitive sa record sa Oo. Ano ginang senaryo, Jomsao, antes naglupok ang pusel? Actually, ang na-mention diri sang suspect sa may PNP Bobo-Champ nga una ito na-mention nga hindi siya nagpalupok why siya kailabtanan. And sa ulihin, naka-mention siya nga admit siya nga nagpalupok ini siya sang armas nga nagsaka ini siya dito sa may kwarto. Bobo-Champ kag aksidente kuno nga napalupok ya ang armas amo to nga nag-igo sa may piyak nga kwarto kag naglapos pagid sa piyak nga kwarto no so tatlo tanan ka kwarto ang kadi malas man nga aksidente sini kay 31 gid amo gani ti 31 sa gabi Bobo-Champ ang Sus Maria kagusip labay man akon Joms ang request sa RCSU bala sa cellphone, pwede ka na maka-access. Basta may internet ka lang 24/7. Pwede mo na maka-counter-check. Kay tanan nga may license to own and possess firearm, naka-encode na dira tanan. No? Do praligbaning lapas PNP man. Sus Maria kagusip po. Tapos, kung hindi magpasaka kaso pamilya, i-release nila. Tiambal sa PRO6, ang pulis pwede ka pasaka sa kaso. Tingali kay maamiguhon abi nga klase isang tao ni si Major Ladublan mo kag tamak buot bla. Ti budlay lang sumong sagad sa kaso kay namo pasang mga helikoton bla Joms. Budlay Tao? Maapektuhan parang simpo nila sa duty nila karon. Gamo Jomar? Ti amo na ang sa part no ton sang police amo tong statement ni Major Ladoblan nga kung hindi naman lang pasaka sang kaso ang pamilya, hindi naman lang sila willing, so lato na lang mag-expire ang reglementary period antes nila nga i-release ang ining nasambit karon niya nga suspect Bobo-Champ. Sige. It is si Bombo Jomar Villa para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa. Sa imo siniha follow-up report sinumpatihan taniman kay hambal ni Major Buryo ang spokesperson sang Police Regional Office 6 pwede gid ya kag sarang gid nga makapasaka no sang kaso ang kapulisan kay ti may krimen nga natabo mo may natiruhan mo aksidente man na iya kun hindi ti ang korte na lang na iya ang mapamatuod sila na yang mahambal kung ano ang natabo.
galing kiti maubra ka pa na sang case folder, may proseso ka pa na nga mga pilirmahan. Karikot kag ka budlay. Kung hindi man magkaso pamilya, okay na, arigluanay lang ko da. Sabad mapiktuan para duty karon sang kapulisan aton sa Lapas Pinpida. 6 minutos na kaligad sa takna ng alas 2. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Isibombot siya, Blanco Hover, gabilin sa imo sa manaynayang hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bumbo! Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani,
protektahan ta ang aton nga planeta. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paatag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabahian ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inidoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kun wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. Good afternoon, Gids, sa inyo tanan mga kabombo. Hello, welcome 2023. First time nga pag-updanay naton para sa tuig 2023. Kumusta man kamo? Happy New Year pa rin, ha? Ano, ang iban may hangover pa dira. Let's count our fingers. Kompleto pa? Okay, good. Kompleto pa man, Sige, did you find time para nga sulat sa inyong story para sa KLP? Did something significant happen sa inyong pag-celebrate sa inyong holidays? May nami-nami nga natabo? May sadya-sadya or medyo may palpak? Nga pwede nga ma-share dali sa kahapon lamang program. Take
time to sit down and write your stories, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat and ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Good afternoon, gid sa inyo. Ini si Tita Regine sa ikaduhang adlaw sang bagong tuig, January 2, 2023. Salamat sa inyong liwat nga pag-upod sa akon. Iban kasi nagadali-dali da nga makahingagaw. Kalma lang, ay pa kita kasugod sa pagbasa sa mga very interesting stories sa sininga hapon. So take your time. Take a deep breath. Okay, sit down and relax. Updating niyo ako sa sininga hapon. We'll be enjoying beautiful stories diri sa kahapon lamang program. Again, this is Tita Regine. Arina, ang ating pambukas ng kalingawan para sa inyo. Nagikan sa Bombo Radio Philippines sa Bombo Music Festival. From Janielle and Dave Alvarado, Vows. Good afternoon and welcome. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the morning back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise to this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'd stay the same until the end. I'll say, I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you.
And I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. Beautiful song on a beautiful day, beautiful year, hopefully. Vals by Janiel and Dave Alvarado para sa inyo. Welcome again! I am about to start reading beautiful stories diri sa kahapon lamang program, and I just hope yung tanan dira is all ears na, ready na. Kaupod nyo ang inyong mga pinalangga. Are you still working? It's a holiday. Sige lang, kung may mga ginapang tapos, go. Multitask. While listening, pwede gid ka padayon sa inyong ginapang obra dira subong, ginapang tapos dira subong. Ari na, ang atong first story, ginapasalamatan natin si Maria sa 4th District for her story and with the pictures nga ginapid niya diri sa iyang istorya. The letter says, Dearest Inday Regine. Mayong hapon sa tanang itag kalamati, sining matahom nga programa kahapon lamang ilibinigid sa imo Inday Regine. 4 times ko na ini nga pagpasakop sa imo nga programa, kagang siling ko sa imo nga isugid ko naman ang nangin kabuhi namon sa ako nangin bana nga sa sobra ko kapili nagkadtugid sa pinilian. Kagkabay nga hindi ka lang pagtakaan sa pagbasa. Don't worry, never gid nga mataboy na. So in the Regine, ginpangayuan namon sila sang balay, kag sang matapos ang among nga balay, ginpakasal kami. March 7, 1980. Inday, ambot kun mapati ka man. Liyo ko sa ila. Sa sagwa, gasulod sila. Inday Regine, ambot kun mapati ka man sa swerte, kay nga ang may ara man. Nga hindi disable, nga amo pa sini ang akon nga nadayunan. Nga kung sa bagay, bisan ano nga pagpalasay sang akon mga paryente, ginbali wala ko ang ila mga laygay. Engineer, pwede lang mabuksan. Ambot ni Regine, kung gugma man ang akon na batyagan o kung gintuman ko lang ang akon pangako sa iya, nga kung kuhaon niya ang iya mga bisyo, batunon ko siya. Gani, sa amon pagnobyohanay, gintuman gid niya. Ginbaton ko siya. Isa pa in the Regine, may obra ini siya sa isa ka kompanya, sang una, kag isa siya ka electrician. Hindi niya inborn ang iya diferensya, kay natuslok siya sang kawayan, bali ang iya mata. Kag sang paoperahan na, nadayon na nagid nga nabulag ang iya pihak nga mata. Oh. So bisan may diferensya siyang Inday, ginbaton ko siya tungod sa iya pakaisa nga may kapit sa mga kompanya. Kag si tatay niya, didto man nagaobra. Didto sila nag-estar sa Kalinog, kay didto ang ila trabaho, kag kun masako siya, nagasulatay na lang kami. Kag kun kaisa, nagapauli man sila diri sa ila lugar, kay may balay man sila diri. In the Regine, tungod man siguro, nga gusto ko man makapahuway sa trabaho sa uma. Kay basta wala ka sa natapusan, diri nagid lang sa uma ang imo na hibaluan nga obra. So bali ako, amo na ang ako na hibaluan nga obra, ang sa uma. Kay may talamnan kami, kag ako ang kabulig day tatay sa pagtanom kag pagpangani. In the Regine, pagkatapos namon kasal, nagsaylo kami sa amon pangayo nga balay. Kag nangin madali lang ang amon pagtener diri. Tungod, gindala niya ako sa iya ginatrabahuhan, ang ako niya bana. May balay man didto nga wala ginaestaran, gani nagpain kami kanday ugangan. Inday maayos man ang amon nga pagpuyo, tub-tub nga nagbusong ako. Sa mga 6 na kabulan ang akon tiyan, naglisensya ako nga mapauli
agud sa pagpreparar man sang kinahanglanon sa akon pagbata. Nagsugot man siya, kag nabilin siya sa iya trabaho. Kag oras ng gabi, nagapaupod lang ako sa akon pakaisa, kay malapit man lang ang balay day tatay. Inday isa sina kagabi, nakabatsyag ako sang sakit sa akon niya tiyan. Kag abi ko, basi sa nakaon ko lang, pero pagkaaga, may nabatyaga na ako nga may nagapanggwa sa akon niya lawas. Ginsugiran ko si nanay, gani, upod sang bayaw ko, gindala ako sa hospital. Ginsugiran ko ang doktor, nga 7 pa lang kabulan ang akon pagbusong, kag ginresetahan pa niya ako sang pampakapit sa bata. Kag ang siling niya pa, nga hindi gid ako maghalin sa hiligdaan, agud makapahuway. Wala kami anay magpauli, kundi nagtener pa kami sa baligyaan sa akon magulang sa Banwa. Kag didto Inday Regine, ginpaluyahan pa nila ako sa albularyo. Kay basi ko no, ginusog ako. Ti ko no, ginusog man gid ako. So Inday Regine, nagpahuway ako sa sulod sang tiangge. Tubtub sang ulihi, nagdasig na gid ang sakit sang tiyan ko. Kag may dugo na nga nagagwa sa akon. So ginbalik ako liwat sa hospital. Upod na ang akon magulang kag bayaw. Kag didto Inday, gin-IE ako sang nurse. Kag didto nahibaluan nga mabata nagali ako. Nagpauli ang bayaw ko sa pagkuha sa mga gamit sang bata. Kay wala gid kami sang dala. Kay siling bala nga ti hindi ko pa man inugbata. So Inday Regine, sa kaluoy sang Ginoo, nakabata ako sang isa ka babae. Kaginputos lang nila sa tuwalya, kay wala pa kaabot ang akon bayaw sa pagkuha sang gamit. Ginsugat ang akon bana, kaginpamangkot niya ako kung ano ang akon ginobra, nga nagbata ako nga wala sa oras. Kag ang siling ko nga, wala man. Pagkakita niya sang amon anak, may kalipay man, pero may dalaman nga kasubo, kay do botelya lang ini kadako. Kag mahibaluan gid nga kulang sa binulan. Nakagwa kami sa hospital, kag sang magpagsik na ako, nagbalik siya sa iya trabaho. Kag ang iya manghod, among akon nga upod sa balay. Inday Regine, nagdako ang bata, nga permi lang kami sa doktor. Permi lang nagamasakit, kag nagdako siya, nga wala nagadedi sa akon. Kag mabudlay ang pagpadako, Inday Regine, kung kulang-kulang sa binulan. Pero nagpasalamat gid ako kay Jesus nga ginbuligan niya kami sa amon financial nga kinahanglanon. Tubtub nga nagdako siya. Nagtatlo na katuig ang akon subang kag magbusong naman ako. Pero anong palang kabulan ang akon nga pagbusong kag magbata ako. Kag wala gid sang swerte Inday Regine, kay 3 pa lang kaadlaw nga siya nagwa kag mapatay siya sa sulod sang hospital. Nagpakonsulta ako dira sa syudad sa isa ka doktor, kag didto nahibaluan nga TB ang akon ovary, kag hindi makapalabot sa tion nga akon inugbata sa husto nga binulan. So Inday, madamo nga bulong ang akon nga ginatumar, kag tubtob, nagdala naman ako. Kag didto na ako nagapaprenatal sa syudad. Kaglain nga mga bulong ang iya nga ginreseta. Tubtob sang ulihi, nagbusong naman ako, kag sa akon pagbata sang ika-3, tubtob ika-4. Husto na sa binulan. It's good. So Inday, sang dalag ko na ang akon mga kabataan, kay nag-eskwela na sa high school ang subang, kag ang ika-2 kag ika-3, ara na sa elementary. Nagabot ang akon problema, nga wala ko ginpaabot. Nadulaan ang bana ko sang trabaho, kay nagsira ang kompanya nga iyang ginaobrahan. Kag diri na siya sa amo nagapuyo. Nagbalik ang iya daan nga batasan. Kag sa amat-amat, naglala na, kay nagaupod na siya sa barkada. Nga kundiin ang inom, didto siya, kag magpauli, ina siya kung gabi, hubog. Luwas pa dira, kundiin may bilasyon, nagapanahuro siya. Kag ang iya obra, nga kung ano lang dira ang makartahan sa talamnan, nagaobra siya, kag ang iya kita, husto lang sa iya nga bisyo. Inday Regine, nag-abot sa balay si ugangan lalaki,
Kagin papirma siya nga mabaligya ang iya ginikanan sang duta. Kag sang magbayranay na, jutay lang ang ginhatag sang iya ginikanan. Tungod kuno nga nagastuhan sila sang ginpangayo namon nga balay kag sa amon kasal. Oh, so in the Regine, nagdugang nagidang iya nga pagpahubog. Kag dapat kuno nga siya ang may diferensya. Dapat siya ang palabihon. Gani, ginkadtuan niya ang iya ginikanan. Kag manggamo didto. Ginahambalan ko siya nga maghimulat ka na lang sang imo pangabuhi. Kag hindi ka magsalig sa imo ginikanan. Kag mahimo mo lang ina kung untatan mo na ang imo mga bisyo. Ang ginapanghambal ko, ginapalapos siya lang sa iya nga dulunggan inday. Tubtob, daw halos hindi na kami makapatapos sang amon 3 kabata sa high school. Nagbalik liwat ako sa pag-obra sa talamnan, agud bisan sa high school lang, mapatapos ko sila. Kung kaisa nagasulod sa pensar ko, nga amo bala sini ang ginpili ko, nga sang primero lang gali ang iya pagbago. Kung nambalon ko siya nga amo bala sini ang pangako mo, pero nagasabat siya nga, hindi na ako mag-inom. Pero, isa lang ina kasing mana nga pangako. Kag pagkatapos, balik naman sa iya nga bisyo. So, in the Regine, masami kami nga nag-aaway. Kag ako po sina ang ginaakigan sa akong mga bata. Nga bisan hubog ko no, ginasapak ko gid. Pero bisan na mo sina ang iya batasan, wala gid na sa mga bad words nga ihambal sa akon. Kag wala man siya nagapanakit. Sang ulihi, ginalaygayan ako sa akon mga paryente. Nga sa baylo nga supukon ko siya, i-pray ko na lang kay Jesus nga magabag-o siya. Kag indi man tanan nga ginahimo sang bana mo malain. Kag may ara man nga maayo ang hambal nila sa akon. Inday kung maayo ang iya huna-huna, ginalagayan ko siya, nga paano ang pag-eskwela sa mga bata, nga wala kami sang kuhaan, nga makapadayon sila sa college. Kag paano ka, kung magmasakit ka, hambal ko sa iya. Inday, nakatapos ang subang ko nga babae sa high school, kag gusto niya gintani, nga maeskwela sa college. Pero ginpaatagan ko siya, nga hindi kami makasarang sa pagpaeskwela sa college. Kag siguro, nahibaluan niya man ang amon kahimtangan. Naglakad siya sa Manila nga may kalain sang buot sa amon. Kag nagsulod siya nga isa ka kabulig nga taga diri man lang sa amon ang iya nga amo. Ang ako ni kaduha nga lalaki, naka-eskwela college, pero wala man makatapos. Kay nangasawa. Kag ang ako nagot nga lalaki, nangasawa man. Isa ka adlaw sina, nagpauli ang akon anak nga babae halin sa Manila. Kaginhikot niya ang iya nga papeles sa pag-apply sa abroad. Nadayon ang iya nga paglakat, kag nagbilin siya nga sa iya paglakat, bisan ano kabudlay ang iya nga maabutan didto, hindi gid siya mag-give up. Mientras masarangan niya, tub-tub hindi kami mabatak sa kaimulon. In the Regine, daw halos punggan ko siya, pero kay desidido gid siya. Gani ang siling ko, mag-pray na lang kita kay Jesus, nga mangin maayo nga amo ang imo maalagaran dito. Sang primero, ang iya amo, hindi iya masahuan, pero ginagwanta niya, tub-tub natapos ang iya kontrata. Nagsaylo naman siya sang amo, kag diri, natuman ang amon pangamuyo kay God, nga mangin maayo ang iya mangin amo. Kay luwas nga palangga siya, maalwan pa. Ay, nami. So, tubtob in the Regine, ginpatindugan niya kami balay. Siya ang nagasuporta sa iya duha ka utod, sang wala pa sila mga obra. Sa amon maintenance nga bulong, sa pagmasakit ni tatay niya. Kag subong, dito pa siya. Kag sa 12 years nga iya ginpuyo dito, isa pa siya gihapon kadalaga. Inday, dako gid ang pagpasalamat ko sa aton Ginoo. Nga ginhatagan niya ako sang anak
nga may pag-ulikid sa pamilya. Kag inday nagapati kasi nga ang bata nga natawo nga pito-pito, swerte. Pero sa akon inday, initanan pagbuot sang Ginoo. Inday Regine, ang ginapangayo ko sa Ginoo nga magabag-o na siya ang akon nga bana. Natuman. Kag sa duha ka tuig nga iya pagmasakit, nauntat gid man ang iya nga pag-inom. Nag-birthday siya September 7, 2017. September 9, napatay siya. Kag amo nga nakapauli diri ang iya subang nga bata. Tubtob diri na lang ang akon malawig nga sulat. Kagabay nga wala ka matak-an sa pagbasa. Ang imusuki sa kahanginan, tawag lamang ako kay Maria sa 4th District. God bless Tita Regine. Kag PS, Tita Regine, ari ang amon picture nga pamilya. Ako kag ang akon bana, nagamasakit na ina siya. Kag sang 2017 pa ina nga picture. Okay, ara sa mong gina-flash kag nakita nyo all along, no? All the while kaya ginabasa naton ang iya diri nga istorya. So that's her family. Ang iya husband ara pa, pero nagamasakit na ina sa picture. And then 2017 pa ina. Ang nagatindog mo ang duha ko ka bata nga lalaki kag ang ila asawa upod ang ila tagduha ka bilog nga mga anak. Whole family gali ini. Inday Regine, ang solo, amo ina, ang akon bata nga babayi, nga dito pa sa abroad. So it's not her, kundi nga, yan iya nga daughter, ang iya nga suba nga bata. Nga amo gini ang nagsakdag sa ila. Kag amo ning ginahambal niya, nga suwerte sa ila nga pagpangabuhi. So thanks again, Maria, sa 4th District. Well, Maria, it's not so much siguro, no? Kay pito-pito siya, kundi nga ara ina sa painu-ino sang bata. Naintindihan niya, kag nakitaan niya kung ano ang inyo nga pangabuhi. Kag siguro, no, kumbaga, nagsunod gid sa iya nga isip. Nga luyag niya, nga batakon kamo sa kaimulon. Because na-experiensyahan niya ang dako nga kabudlay, samtang nga nagadako siya, nga ang iya nga dream wala gid natuman. She wanted nga mag-eskwela sa college, pero nag-ampo ikaw sa iya nga alang-alang gid kay hindi gid pwede. And so kung hindi man ina natigayon, nagpromeso siya sa iya nga kaugalingon nga she will do something. And so nag-apply sa abroad kag nagbilin nga hindi siya, no, mag-untat tubtob nga hindi niya kamutanan mabatak sa kaimulon. So kamugid ang iya nga nangin inspirasyon, ang reason kung nga ang naga mapisan siya, and base to the point, no, nga nalipatan niya na ang iya nga kaugalingon. Waay na siya nagkatsyempo para sa love life, sa iya nga kaugalingon nga pagpangabuhi, or maybe she's happy and contented sa iya nga single blessedness. So, swerte ikaw, no? Because ang iya nga isip, ang iya nga thinking is so positive. Kag kamugid ang iya nga una nga concern. Kamugid ang iya una nga ginapanungdom. Whatever it is that she decides para sa iya nga kabuhi. So, dira ka mo maswerte katama. Because galumapaw ang iya nga concern para sa inyo, kag ang iya nga pagpalangga gid para sa inyo. And yes, consider yourselves very lucky for having her sa family. Not so much nga naging maswerte ka mo because pito-pito siya. No. It's because sang iya nga generosity sa iya tagipusoon nga makabalikid-gid kag makabuligid sa inyo nga iya nga pamilya. So continue loving her, supporting her also, and pangamuyo sa kay Lord, no? Kung ano man ang mga plano niya para sa imo anak nga subanga ini, kabay nga ti matuman gid na kag matigayon gid ina. Thank you so much, Gid, for sharing with us your beautiful story, Mia. Or sorry, Maria, sa 4th District.
Magapanubali kita ang atong oras 39 minutos. Makalipas ang alas 2 sa hapon. You're still listening sa Kahapon Lamang program. Kaupo din niyo si Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos lang gid sa pinakamay importante ng mga pahibalo. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kon ang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells Sa kahapon lamang program, still with Tita Regine, kag aring matuod nga maswerte. Ang aton nga maswerte nga tagdaog, our second winner para sa sini nga adlaw sa aton nga very exciting nga promo 1-2 Panalo Part 21. 1-2 Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na mga kabombo, ang ating
Maswerte nga tagdoog para sa sininga oras. It's 44 minutes after 2 o'clock ang ating paglawag sang iyang ngalan. Ladies' Choice Mayonnaise ang iyagin apid nga proof of purchase. Taga syudad sang Iloilo from Barangay General Luna or General Huge Street, Iloilo City. Sulitan ko lang, kaglarohon ko lang. From Barangay General Huge Street, Iloilo City, 76 years old. Congratulations sa imo. Our winner is Susanita A. Saloma. Bisan 10 minutes siguro, kayang-kaya, ano? Hindi na kinala ng 6 hours, But anyway, ginatagaan ka sa gihapon naman 6 ka oras para nga makalabot ikaw diri sa station, makuha mo ang imo nga mga very exciting nga mga premyo. So kadto ka na diri ang ating winner sa liwat nagapid sa Ladies' Choice Mayonnaise bilang iya nga proof of purchase. 76 years old. Taga Barangay General Huge, Iloilo City, Susanita A. Saloma, our second lucky winner for the day sa ating promo 1-2 Panalo Part 21. And balik kita sa pagdulong sa inyo sa mga kasaysayan. Here's our next story. Thank you man sa isa ka picture ngayon ginapay diri. This is from Lina Sangbanate, Iloilo. Dear Tita Regine. Tita Regine, mayong hapon and Merry Christmas and Happy New Year. Gintingog. Same to you. Ako po nagsulat man sa imo kay minsan nagapamati ako sa programa mo. 74 years old na ako. Birthday ko sang September 23, 1948. May 7 ako ka mga kabataan pero may mga pangabuhi na tanan sila. Hasta subong nagatrabaho pa ako. Ari ako subong sa La Paz, Iloilo City. Bisan barato lang sweldo ko, pero makakaon ako. Gusto ko na tani magpahuway trabaho sa tao. Pero masabad ang bana ko. Ang bana ko wala trabaho nga permanente. Palahubog, maoy, suplado, mauti. Mapintas sa apo. Hindi mamati kung hambalan ko. Minsan, daw hostage kami sa sulod balay. Kung kaisa, daw patsyon ko. Tita Regine, elementary graduate lang ako. Dali-dali lang gali ni pagsulat ko kay may obra pa ako. Ari ang tunay kong ngalan kag address, pero Lina na lang po ang itawag niyo sa akon. Madamo gid nga salamat, Tita Regine. So very short ang iya nga story diri sa aton, but do kasad. At 74 years old, nagatrabaho gihapon sa tawo, nagapangabudlay kagara siya, no? Makita naton sa picture nga gina-flash sa mga naga-view subong amo ina si Lina Sangbanate at 74 still working, no? When supposedly nagapahuway-huway na sa panimalay, naga-relax na lang, naga-enjoy sa mga kaapuhan. Pero Nanay Lina, dali lang bala 7 ka bilog ang imo nga mga kabataan. Hindi pwedeng panglibuton mo sila, like say 1 month diri ka sa subang mo, another month diri ka sa ikaduha mo, or sa someone, isa sa mga anak mo nga very willing gid nga mag-take in sa imo, hindi bala? You said nagapanrabaho kapag ganiya sa subong, so if they need help sa sulod sang balay, I'm sure hindi ka man siguro sila nga magpahimuyong lang, no? Or maybe sila man mismo luyag na nga ikaw magpahimulong na. Galing kita yung problema mo diri sila mo ang imong husband. Pwede man na siguro, no? Nga hindi ka lang anay tumapuli kung natakaan ka sa imong bana. Nga supposedly sa edad niya man nga ina, nga kung pare-peros man ako sa edad, dapat nagpahimuyong naman na siya, no? Nagabehave na siya. Ambot lang ang iban bala kung mga mabisyo, like say pala inom, pala sigarilyo, amo na nga mga edad kung wala pa naga-untat kag hindi pa careful, as in gasulod na ang mga masakit, hindi bala. So I just hope nga ti siya is still very okay.
Basing iya na bala depression nga wala matagaan sa attention for a long time. Kay ti until now you said palahubog, kung kaisa magahod, masabad. So mugali na ang imong ginapalagyuhan. Basi pwede man lagyo ka dito ka sa mga kabataan mo. I am sure sa pito sa ila may isa gidira, isa duha nga very willing nga mag-take in sa imo dito ka sa ila, bisan magbulig-bulig ka lang to, no? Bantay sa imo nga mga apo, or base sila man, di na sila luyag, nga magpangabudlay ka pa, bisan sa pagbantay sa apo, like say gusto na lang nila, no? Nga, ara ka lang da, kaupod lang nila, kag naga-relax na. Taking time to love yourself, you need that, di ba? Sa 74 nga edad. So, puro panumduma lang sang maayo, ha, Nanay Lina, para nga magklaro man sa imo, ano gid bala ang imo nga luyag nga matabo sa imo nga kabuhi. And maybe, pwede man nga tipunon mo ang imo nga mga kabataan and share with them ang imo nga concern regarding sa ilang tatay, kag base sila, no? May mga araman nga matugda kung ano ang maayo para sa imo. So, salamat gid. I just hope, you would take time to also love yourself. Wala ba na self-love nga ginatawag because you cannot give love, no? Kung ikaw mismo kulang para sa imong kaugalingon. But I'm sure you have much love to give if maayo lang ang imong sitwasyon, kag maayo lang ang imong relationship sa imong husband, kag sa imong especially ng mga kabataan. Sige, Nanay Lina, salamat kid and halong-halong. Damang salamat sa pag-share diri sa imong story, kag sa imong gin-appear nga picture. 9 minutos bago magabot ang taknang alas 3 sa hapon, magabalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp, naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural. Kaya rin naman ang mga importante ang kahiwatan dito sa Plazuela de Iloilo sa siningang semana tubtob Enero 7 tuig 2023. Ang Enero 6 amo ang unang Biyernes para sa bulan sang Enero tuig 2023. Ginaagda ang tanan nga mga deboto, kag bisan hindi man mga deboto sa The Sacred Heart of Jesus nga magtambong sa First Friday Mass sa among nga adlaw sa La Tolda, magaumpisa alas 5:30 sa hapon. Sa Enero 7 naman, Sabado nga adlaw, ang Valhalla Band, isa sa mga babaskog nga banda sang Iloilo, ang natalana nga magpanugod sa inyong bagong tuig nga may dako nga lupok kaupod sa ila pinili
nga mga pop songs sa 2 ka oras nga musical extravaganza sa concert at the plaza nga magalanog alas 6 ng gabi. Sa amo kayawatan, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Dinagyang Edition mugs ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Kag sa Enero 8, Domingo nga adlaw, masangkad nga bukas ang ganaan sang natolda sa mga liyag nga magtambong sang misa sa amo nga petsa alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga hindi pagduha-duhaan ang iya nga pagpalangga kag pagprotekta sa aton ilabinagid sa mga mabudlay nga tinion. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa inyo din ang mga istorya, mga kabombo, pwedeng padigid nga isulat ninyo ina and then i-email ang munang pinakamadasig, no? Email ang inyong mga stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info. May premyo nga nagahulat sa aton nga weekly winner, that's 1,000 pesos nga cash, and of course you also know nga gina-interview naton ang aton nga winner through video call diri sa Bombo sa isa nga programa every Saturday ina. Gani sa mga something nga natabo sa inyo for the year 2022 nga really worth sharing. Sige, pungkuin na ina and ipadala na. Pwede i-email, i-computerize, or pwede isulat. Kung isulat, ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And by the way, sa aton nga ginannounce nga winner last Saturday, last winner for the year 2022 and first to be interviewed diri sa KLP for the year 2023, Breeze sang Barotac. Sige Breeze, nagbili ni Kao no sang imong email ad, so ma-message ako sa imo. But I'm sure nga nagapamati man ikaw si Breeze ara sa tunga sang lawod. But we do not know, basi ko nakapauli siya, no? We will find out sa ating pag-interview sa iya sa sininga Sabado na, mga kabombo. So, madaming nga salamat sa inyong pag-upo diri sa akon, especially sa pag-share sa inyong mga inagihan sa kabuhi, be it about your love life, mga ups and downs, ang inyong life story, ang inyong mga hopes, ang inyong mga dreams, anything, no? Something that moved you, something that inspired you, something that motivated you, something about life and your life, something about you. Isulat, i-share, and tanan kita, no? Hindi lang mag-enjoy, but at the same time, we'll be getting something out of your stories and mostly inspirations. So, madaming salamat sa inyo. Balikay kita buwas dari gihapon sa kahapon lamang program. Sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine. Maraming salamat. See you again tomorrow. Good afternoon.